Biologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm. Mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Star Nation, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ang gabi. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Maayong gabi Pilipinas, good evening Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kesa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 5 sa bulan na sa Disyembre sa ning tuig 2021. 20 days to go before Christmas. Kagkaroon katulang kita sa aton nga mga headlines sa balita lokal. DepEd Division of Bacolod City kag DepEd Division of Negros Occidental nakahanda na sa umpisa sang pilot limited face-to-face classes buwas nga adlaw. Ginaduso sa Kabataan Party List kapag patigayon sa antigen test sa pag-umpisa sang limited face-to-face classes, suportado sang grupo sa mga manunudlo. Pahayag ni Presidente Duterte nga ibalik ang 24 billion pesos budget sa NTFL kag sa proposed 2022 national budget, ginkalipay sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. La Salle University nagtukod sang inisyatibo nga Rescue, Rebuild, Recover. Driver sang motorsiklo patay matapos nga makabunggo sa nakaparada nga truck sa syudad sang Kabangkalan. Balay sa Barangay Alihis, gintupok sa kalayo kaina sang aga, ginapatihan tugas ang nabiyaan nga nakasaksak nga electric fan. Sa balita national, magnitude 6.1 nga linog, nagtayog sa kadagatan sang Sarangani Island, Davao Occidental, kaina sang aga. COVID-19 immunity target sa Pilipinas nga 70% sang populasyon, mahimo pasakaan sa 100%. Kabugasan niya COVID-19 cases sa PNP personnel nagsaka na sa 42,210. Aktibo nga kaso yara na lang sa 35. Sa balita international, COVID-19 cases sa France nadugangan sang 50,000 sa sulod lang sang 24 oras.
Sa balita sa inampang, Senator Manny Pacquiao nagsulod naman sa patag sang esports industry sa pagtukod sini sang Team Pacquiao GG. Sa balita entertainment, season 3 sang HBO series nga Half Worlds, pagabidahan sang Filipina actress nga si Bianca Umali, ipagwa na sa masunod nga tuig. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan mga nagapamati sa 630 kHz, sa lilisuan sang inyo nga mga radyo, sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, mga official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaron sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kagkaroon kadto na kita sa detalye na sa aton kapanguna nga balita lokal. Ginkumpirmar sang Division Superintendent sang Department of Education o DepEd Division of Bacolod City nga nakahanda na sila sa pagpatigayon sang pilot limited face-to-face classes. Ginpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Samelane Sales nga dako ang pagpasalamat sini sa mga stakeholders kag principal sang Alangilan National High School sa pagbaka-baka agud matigayon buwas ang pagumpisa sang pilot limited face-to-face classes. Suno kay Sales, grade 12 ang mga partisipante sang limited face-to-face. Ginsiguro man nga fully vaccinated ang manunudlo ang estudyante nga mga partisipante sa limited face-to-face classes. Ginaprubahan man sang alkalde sa meeting sang DepEd kag EOC ang pagpatigan sang limited face-to-face kasubong man ang naghatag sang pahanugot ang mga ginikanan. Suno kay Sales ang Alangilan National High School ang ila ginpili agud patigayunan sang limited face-to-face classes bangod wala na sang recorded nga kaso sang COVID-19 sa sulod sang duha ka bulan. Research ug TechVoc nga mga subject naman ang una nga talakayon sang mga manunudlo. Biyente lamang ka mga estudyante ang pahanugutan sa isa ka classroom tag sa magklase kag half day kada semana. Magapadayon man ang ilang nga blended learning nga pisar sang face-to-face classes. Ginpahayag man ni Sales nga maayo gid nga makaumpisa na ang face-to-face classes bangod kinahanglan sang estudyante ang social interaction. Ang division office ang DepEd ang naga-assess sa mga eskwelahan nga mahimo patigayunan sang face-to-face classes sa ginahatagan sang regional office para shortlist nga ipasa sa central office para sa approval. Samtang nagpanawagan man ni sa iban pa nga mga manunudlo nga wala pa nagpabakuna nga magpabakuna na kag wala man pag-untat ang pag-educate sini sa iban nga mga nagapabalibad sa mga nga magpabakuna batok sa COVID-19. Ako actually, nalipay gid ko nga mabalik na kita sa limited face-to-face classes. Kaya number one, gina-consider tagit ang mental health sa mga kabataan. No? Imagine bala, halin 2020 hasta subong, arat lang sila sa ilang balay. So, psychologically and physically, kinanglan na sa mga bata gid ang social interaction no, with their peers. So, dako ini nga bulig sa atong kabataan sa ilang nga development. May face-to-face classes na kita. Ang kaban sa pagpahayag ni Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Samelane Sales. Samtang ginpahayag naman sang Public Information Officer sa Department of Education Division of Negros Occidental nga may duha ka mga eskwelahan sa probinsya ang makigbahin sa pilot limited face-to-face classes buwas nga adlaw Disyembre 6, 2021. So kay Ian Arnold Arnay sa mga eskwelahan ang ginalakipan sang Aguntilang Elementary School sa Banwasang Isabela kag Valladolid National High School sa Banwasang Valladolid. Gipahayag man ni Arnaiz nga ang kindergarten tubtob grade 3 nga mga estudyante sang Agtulingan Elementary School, samtang senior high school naman sa Valladolid ang mga participants. So, kay Arnaiz, ang kindergarten tubtob grade 3 ang ginhatagan sa prioridad nga makigbahin sa limited face-to-face. Abisar nga wala sa nabakunahan bangod santo sa pagtuon, mabakod ang mga immune system sa mga ini, kag tuman pa kanipis ang tsansa nga matapikan ng mga inisang balatian. So, pa kay Arnaiz, nagapadayon man ang assessment sa mga eskwelahan, kag mahimo nga madugangan ang mga ginpatigayonan sa limited face-to-face sa masunod nga tuig. Actually, Bomboan, ang DepEd very committed nga mahatag liwat ang face-to-face delivery of education. Nakita nato ng overwhelming mga support sa parents kay tungod nga ang paghatag nila sang ila consent nga padala nila mga bata nila liwat sa eskwelahan is a show nga gusto bigyan nila ang face-to-face kay nabatian na naton sa nagliligad nga mga
naglikad tuig, no? Ang kabayan sang pahayag ni Ian Arnold Arnaiz, Public Information Officer ng Department of Education, Negros Occidental. Aprobado sang grupo sang manunudlo ang ginaduso sang Kabataan Party List nga pagpatigayon sang antigen testing kadungad sang pagpatigayon sang limited face-to-face classes nga magasugod na buwas nga adlaw Disyembre 6, 2021. Suno kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, ginpag sini nga ginaaprubahan niya ang ginaduso sang grupo bangod para man ini nga masiguro ang seguridad sa mga estudyante samtang mayara sang pandemya. Ginpahegman ni Hilangre nga ang gobyerno ang dapat nga magpain sang pondo sa pagpatigayon sang antigen testing sa mga estudyante nga manginkabahin sang limited face-to-face classes agud nga masiguro ang seguridad sa mga kabataan. Samtang ginpahayagman sini nga may mando na nagikan sa division office sang DepEd nga kinahanglan nga ang mga manunudlo sumugod ang magpakita sa akon magpanguna sa pagpakita sa fully vaccinated card kung wala dapat magpaidalom sa RT-PCR test kag irepresentar ang resulta sa swab test. Samtang ginkalipay sang commander sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat ibalik ang ginkakas nga 24 billion pesos sa 2022 proposed budget sa National Task Force Against Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Sa interview sa Bombo Radio kay Major General Benedict Arevalo, ginakalipan niya ini bangod para sa iya sala ang pagkakasini bangod dako ang mabulig sang nasambit nga programa sa mga beneficiaryo. So kay Arevalo, dapat o kung dako ang mabulig sang pondo, ilabi na sa probinsya sang Iloilo bangod kalabanan sang benepisyaryo sang programa sa 2021 ang nagikan sa nasambit nga probinsya. Ginpahayag man ni Arevalo nga ang pondo sa NTF-ELCAC ang isa sa makabulig agud nga mauntat ang problema sa insurhensya. So diri ang pondo ang hindi para ibakal sa mga armas sa mga pulis kag mga army bangod ang pondo gintalana para ibulig sa mga kabaranggayan nga natumod nga apektado sa insurhensya. So pa kay Arevalo ang pondo ang makabulig sa pagpatigayon sa barangay development program agud na mabatsyag sa mga ini nga naga-eksister ang gobyerno bangod ang mga balagyo nga kabaranggayan ang ginasulod sa mga NPA agud ipakita nga ginakalimtan na ang mga ini sang gobyerno. Ginpasalamatan gid o kon ginapasalamat gid sini ang pagbalik sang pondo agud nga madamo pa sa mga kabaranggayan ang malabot kag mabuligan. Ginpakigbahin sang professor sa University of St. Lasal o USLS Bacolod ang advocacy sang Lasal University nga Rescue, Rebuild, Recover. Sa interview sang Bombo Radio kay Professor Mary Grace Gonzalez, siya pagpanguna sa iya nga mga estudyante, iya nga ginorganisa ang mga ini agud matudloan sang maayo sa piyak sang kabudlayan karon nga yara kita sa pandemic kag nagapatigayon sang online class tubtob sa ila nga paggraduar. Tuyo ni Gonzalez nga ang mga estudyante siniya mangin produktibo. Ilabi na nga teknolohiya ang ginagamit sa karon agud nga mangin maayo ang ila nga palaabuton. Suno kay Gonzalez, madamo sa nagpartisipar sa 3 ka adlaw nga online training kung sa di nagdangat sa masobra 1,700 ang mga registrant sa nagkalain-lain nga lugar. Gintuad man ni Gonzalez ang pangunahan ang training sang local kay international speaker. Suno kay Gonzalez ang among nga training ang nagahatag sang ihibalo sa mga pumuluyo kung paano naton mahalungan ang dunang manggad. Suno kay Gonzalez ang among advocacy ang nagsanto nga mayara sa karon sang pandemic ilabi na nga madamo sang wala nagahatag bili sa environment. Actually, what we have done, usually the graduating students, before the pandemic, what we were doing was they have to organize conference as hospitality management students. That's before their final or the first semester. So they have to organize an event, they have to search for speakers. Ang kaban sa pagpahayag ni Professor Mary Grace Gonzalez ang University of St. Lasal, Bacolod. Patay ang isa ka persona sa aksidente nga nagduntad sa Santa Isabel, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Reggie Agaton Sr., 38 anyos, kag residente sa Barangay Tampalon, Kabangkalan City, samtang ang driver sang truck ang ginkilala kay Rolin Suwan Jr., 26 anyos, kag residente sa Mabinay, Negros Oriental. Sa investigasyon sa mga kapulisan, ang biktima ang nagasakay sa motorsiklo kag nagabiyahe padulong sa Barangay Tampalon sa nasambit nga syudad sang wala sini natalupangdan ang nagapundo nga truck sa nasambit nga direksyon. Sa report, wala nabanta sang biktima ang clearance kag aksidente ini nga nakabunggo sa truck kung sa diin nagsuhot ini sa idalom. Gindala pa sa ospital ang biktima apang gindeklara nga dead on arrival sang attending physician.
Isa ka residential building sa Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City ang natupok sang kalayo kay inasang aga. Santo sa mga residente sa lugar, 3 ang nagapuyo sa mga balay nga ginalakipan sang mag-asawa kag isa ka bata. Sa pahayag sa mga nakakita, alas 7 kay inasang aga kung sa diin wala sang tawo sa puluyan sang magluntad ang sunog. Naibaluan nga yara na sa trabahong mag-asawa, samtang ang bata naman ang nagahampang sagwa. Ginpahayag sang residente nga electric fan nga wala makakasasalaksakan ang gintunaan sang sunog. Dugang pa sa mga ini nga ang sunog kanang nasunog ang extension sang isa ka balay kag ini ang human sa light materials gani madasig nga nangin pagkalap sang kalayo. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa humiliya subong nga Domingo nga naghimo ang Ginoo sang madako nga palaabuton. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish, ginpahayag niya nga ang ikaduha nga adlaw sang Advent season sa Ginoo, nagkapasalig nga kita mangin malipayon sa palaabuton nga iya igahatag. Pahayag ni Father Pasquin nga makita ini sa pamilya nga madamo sang alantuson kag problema nga nagatugas sang hindi pagpanghapa o kon paghangpanay sa sulod sang panimalay, apang naghimo sang tikang ang Ginoo para sa iya nga sumulunod bangod siya ang maluluyon. Dugang pa sini nga nagpahanumdom ang Ginoo nga sa pihak nga kita ang nagaatubang sa mga problema, kita sa gihapon ang dapat nga magkalipay kag magpatubo sang higugmaanay. Nagpanugyan man si Father Pasquin nga sa Advent season, kita ang dapat nga manginhanda sa pag-abot sang Dios kag isa sa mga pamaagi amo ang pagpakabakod, magbagaw sang kabuhi kag ang permi nga pagpangamuyo. Ang aton responsorial psalm kaina nagasiling, ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa aton, daw ano kita sadto kam malipayon. Malipayon. Ang Advent mga kauturan nagadala sing balatjakon sang kalipay. Ang kabayan sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligat sa takna ang alas 6 ang gabi. Ato na nabatian ang aton mga balita sa lokal, karon saylo naman kita sa aton nagapanguna nga balita national. Gintayog sang magnitude 6.1 nga linog kay nasang aga ang kadagatan sang Sarangani Island, Davao Occidental. Ang linog ang na-record alas 7:48 sang aga sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ang epicenter ang yara sa 4.46 degrees north, 127.83 degrees east, 285 kilometers south, 67 degrees east ang Sarangani Island sa Davao Occidental. Ginpahayag sang PHIVOLCS ang linog ang may kadalumon nga 156 kilometers kay tectonic in origin. Wala sa ginalauman nga damage apang ang aftershock ang mahimo magluntad. Samtang mahimo nga pasakaan sa Pilipinas ang COVID-19 immunity target humalin sa 70%, tubtob 100% sa populasyon agod nga matap na ang community transmission bangod sa nagadugi nga kaso sa coronavirus variants suno sa Department of Health. Gipahayag ni Undersecretary Leopoldo Vega nga ang 70% sang herd immunity target ang mahimo nga mapagprotekta sa mga tao nagikan sa severe infection sa original nga virus strain. Suno kay Vega, ang 70% sa original strain sang virus ang SARS-CoV-2. Sa karon may yara sang madamo nga variants, kinahanglan nga pasakaan ang herd immunity. Gipahayag man ni Vega nga ang target nga 90% o kon mahimo nga 100%. As of December 4, makita sa National COVID-19 Vaccination Dashboard nga nakarehistro ang Pilipinas sa masobra sa 37 milyones ka fully vaccinated individuals. Bangon sa pamahog sa Omicron variant sa pungsod, ginengganyo ni Vera ang publiko nga magpabakuna bangod ang bakuna ang epektibo batok sa severe infections bisan ano nga variants. Gipahayag ba ni Vera nga ini ang isa ka pamaagi nga matap na ang transmissions o kon ang viral loads sa COVID-19. Ang bago nga variant nga una nga na-detect sa South Africa ang na-record sa Europe, United States kag pila ka mga bahin sang Asia. Ginakabig man ang Omicron variant bilang variant of concern kaupod ang Delta variant sa World Health Organization. Sa karon ang Omicron variant ang wala pa na-detect sa Pilipinas, apang ginamonitor sa Malacanang ang resulta sa genome sequencing sa 3 ka mga pasahero nagikan sa South Africa, Burkina Faso kag Egypt nga nagpositibo sa coronavirus disease.
Ginpahayag sa University of the Philippines o kon UP COVID-19 Pandemic Response Team o kon UP PRT nga ang pagkuha sang primary dose ang bakuna kag booster shots ang mahimo sa gihapon makabulig sa mas makalalaton nga Omicron variant. Kung ini ang makasulod sa pungsod, ginatag ni Dr. Jomar Rabahante nga ginamonitor nila sa karon ang pagtuon nagikan sa iban nga mga pungsod angot sa Omicron variant sang COVID-19 nga una na detect sa South Africa kag humalin na designate bilang variant of concern sang World Health Organization o kon WHO. Suno kay Rabahante kung lantawon may mga nagahambal nga ang highly transmissible ini ang Omicron kag tubtob sa 3 ka beses nga mas makalalaton kumparar sa Delta variant. Mas madasig pa nga maglapta kag ang paglapta sini sa South Africa. Suno kay Rabahante, mas nagdamo ang Omicron variant. Ginatag ni Rabahante ang higher transmissibility sang Omicron kumpara sa Delta nga makita sa kaso sa South Africa nga nakita lang sa nasambit nga pungsod sang Nobyembre. Apang nag-infect na sang mas madamo nga mga individual sang masunod nga bulan samtang pila pa ka bulan ang nakalikay nga naglapta ang Delta variant sa pila ka mga pungsod. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag sa Philippine National Police nga nagdangat na ang numero ng COVID-19 cases sa mga personal sini sa 42,210 matapos nga ma-record ang duha ka kaso. Nagdangat na sa 35 ang aktibo nga kaso santo sa data sang Philippine Health Service o kon PNP Health Service. Samtang ang recoveries ang nagdangat sa 42,050 matapos madugangan sa 4 ka mga kaso nga naka-recover. Nagdangat naman ang death toll sa 2,800,000 matapos nga madugangan sa 517 ka mga sunod sa DOH, ang aktibo nga kaso sa COVID-19 nagdadaan sa 14,338. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligat sa takna ng alas 6 ang gabi. Karon sa ilo naman kita sa aton nga panguna nga balita sa luwas ang pungsod. Una kita sa Paris. Ginpahayag sang France nga masobra sa 50,000 kay mga tawang nagpositibo sa COVID-19 makaligat ang 24 oras sa piyak sa minilyon nga nakabaton sang booster shot. Ang pungsod na naka-record sang 51,624 nga bag-o nga daily case ang COVID-19 suno sa health authorities. Ang France ang naka-record sang average nga 41,000 kag bag-o nga kaso kada adlaw sa nakaligan nga mga semana kumparar sa 28,000 nga bag-o nga kaso sa nagligad pa nga semana. Mga 694 o kung sa 194 ka mga tawo ang na-admit sa ospital sa nakaligan nga 24 oras, kalakip na ang 119 nga malala ang balatian. 113 naman ka mga tawo ang napatay sa pariho nga tineon. Nagasaka ang kaso sa France samtang nagapakadto sa winter. Kag sa katapusan nga balita international sa Ukraine, natala na nga mag-istorya sa Russian President Vladimir Putin kag US counterpart Joe Biden sa Martes kasunod sang tension sa Ukraine. Patigayunon ini paagi sa video conference sa Kremlin. Ginpahayag ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov ang paghinunanon ang patigayunon sa Martes ang gab-e oras sa Russia. Ginpahayag man sang Washington kag Kiev, Ukraine nga nagpadala ang Moscow sang ilang mga tropa sa border sang Ukraine kag ginakusaran ang Russia sang plano nga pagpangsakop. Apang ginpanginwala man ini sang Russia ang nasambit nga aligasyon kag ginakusaran naman ang West sang provocation ilabi na ang military exercise sa Black Sea. Samtang sa atuman nga balita sa hinampang, sa madamong ang mga interes ni world boxing icon Manny Pacquiao. Ginpili naman sang senador nga magsulod sa e-sports sa pagtukod sini sang Team Pacquiao GG. Sa launching sang brand kahapon, ginpahayag ni Pacquiao nga nakita sini ang potensyal sang e-sport nga may lehitimo nga nagadako nga sports industry sa kalibutan. Sunod sa senador, ang e-sports ang hindi lang online phenomenon, kundi isa ka lehitimo nga sports industry nga nagadako worldwide kag nagahatag sa madamo nga trabaho kag business opportunities. Pahayag ni Pacquiao nga sa pagpanaog sini sa patag sang boxing, luyag sini nga makapadayon nga makahatag sang balik sa mga Pilipino nga naghatag man sa iya sang suporta sa kag pagpalangga sa iya nga career bilang boksingero. Hindi naman bago kay Pacquiao ang e-sports industry. Naibaluan niya ang Mobile Legends Bang character nga si Paquito, ang inspired man sa boxing legend. Ang Team Pacquiao GG ang ginlonsyar kahapon nga may tinutuyo nga makahuman sa panibago nga avenue para sa content creation, competitiveness kag charity work. Ini ang may partnership sa London-based nga Veloci nga nagatuyo nga mag-expand sang ilang nga e-sports activities sa Southeast Asia, partikular na sa Pilipinas. Kabahin sa paghuman sang Team Pacquiao GG among pagkuha sang content creators kaangay kanday Shinbu kag Ghost Wrecker nga makahuman sang nanarisaring nga aktibidad sa mga nagahampang sang major titles sa Wild Rift,
Valorant, Call of Duty kag Mobile Legends, bang. Kag sa balita sa entertainment, gimpahayag sang aktres nga si Bianca Umali nga natapos na ang shooting nila para sa season 3 sang HBO kon home box office series nga Half Worlds nga ginalauman nga ipagwa na sa 2022. Ang HBO ang isa ka premium movie channel sa cable system sa Estados Unidos. Suno kay Umali, ginshoot nila ang series sang kapin isa ka tuig kag tunga apang kabugusan nga palagwaon ng 5 na katuig nga ginahuman. Pahayag pa sang aktres nga yara na sa proseso sa editing ang production. So kay Umali, ginalauman ni sini nga sa third quarter sang 2022, marilis na sa HBO ang series. Kapisar nga natapos na sa taping, hindi gihapon makapati ang aktres nga nakuha niya ang lead role nga si Alex nga isa ka half human kag half Encanto. Pahayag sa aktres nga daw kaangay nga hindi pa mag-sink in sa iya ang realidad bangod para diri, tuman na ini kataas nga achievement kag halos wala pa ini nagsulod sa iya nga mga handom. Tuman naman ang pagpasalamat sa aktres sa nabaton nga role. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang gabi. Kag inyo na nabatian na kabugusan niya pagpangalagad sang Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 5 sa bulan sang Disyembre sa nitong 2021. 20 days to go before Christmas. Kag sa katapusan, kami ang inyo ng intag balita. Bombo, Glory Fit Elchario. Kag Bombo, Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa aton nga Bombo News Analysis nga padala sa aton maukod nga tagpalamati. Ang aton Bombo News Analysis ang pagkabasahan ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, magpabakuna. Apisar nga may bastante kita nga bakuna, madamo pagid ang mga kauturan nga nagapakatiga. Ano gid man ang ila nga mga rason, ang importante sa lawas may proteksyon. Sa piyak sang pag-inganyo sa ila, ari gid sa gyapon ang ila pagpangduha-duha. Tungod sa ila pagpati nga sa palabuton mahimo sila kuno nga zombie. Sa nagakatabo subong nga madamo ang nagakapatay kay wala la vaccination, kabay pa maghumok ang balatsagon. Ipagyad-anay ang ila pagpati sa ila reliyon kag sa kadamuon na subong sang biktima sa paglapnag sining pandemya, tiniuna nga magdesisyon kita nga kita tanan magpabakuna. Ang ilang panguna-una pananawan ang impadala ni Leo Seralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginapag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo
sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis bituin sa langit o tanglaw. Sa gabing tahimik, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong Welcome mga kabyanan sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Philippine Standard Time 8 minutos ang nabilin. Kay magadangat kita sa tagna nga alas 7. Liwat kita magalingaw sa inyo sa silinga kagabihon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdum kita sa tagna nga alas 9 sa gabi. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Nakapanyapo na kamo da? Oh, sa nakapanyapo na kaway-kaway, sabi sino nakapanyapo na da? Kag sa wala pa nakapanyapon, kag wala sang palanyapunon, bawa mo nang pinagkasubo kung wala sang palanyapunon. Pero hindi na matabo nga wala kita sang palanyapunon. Bisan ano kapigado, ara ginaang palanyapunon, ha? Sige, welcome sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Kita ang mabatian kag makita live sa Facebook, Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Kag kay baluko ar na kamo tanan na gintiganan yung gidang persa kay kag ginasang udto do nagahilay-hilay lang kamo nagapiyong-piyong ya karon na nga mabubo lang kita kamo magharana magbombo harana na. Ati do ara gituod no kay sa subong balang ara na nagasugod na inabot ang aton niya nga mga classmates sa Bombo Harana kag iban pa. Sa inyo nga mga talamyawon, pwede ka mo magkasulat o kung magkapadala sa inyong nga mga mensahe sa pagi sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. Kag pwede man sa YouTube channel. Kung lawig-lawig ka inyong mga mensahe ipagi nyo sa YouTube channel kay diri diri sa YouTube bisan laba ang imong nga mensahe way gakautod bala kay sa comment section sa Facebook Live naga-see more pa na siya mo. Kung kisa hindi ko mapisgaan ang see more. That's why kung magbasa ko sa greetings may time may mga greetings nga kung kaisa hindi ko mabasa tanan kay gakautod, no? So kung labang inyong mensahe diri ka mo kadto sa YouTube channel kag diri ka mo mahatag o kung diri ka mo ma-send sa inyo nga mga mensahe. Okay, sige na, larga na kita. Okay na, kumplito ng barkada. Siguro daw hindi pa kumplito gid. Daw kay ang iba naton nga mga kulturan daw wala pa. Daw hindi ko pa makita sa aton nga comment section. Kag sa mga nag-view diri sa Facebook Live,
Ang iban daw hindi ko pa makita, no? Sige. This time mga kaibigan, imbukadang kanta o kung sa English pa, opening song. Opening song naton, no? Ang banon nga may tigulo, ako ining kailo. Ako'y ning kailo, manaming katulad, subong isang pispis. Dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa kagha, sa duta mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulo, iyo ko limuton. Gugmang tinipigan, sa sulod sandughan, dayong ko napulayo. Apang awat lamang, kay dili mamati, isanan mong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay, sang kalipay nakon. Gugmang walay padugsiling malabing dalita, ining makaluluoy ang kailugong madughan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy kuligi kabangi nga dili malugtan. Sa lawot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy kuligi kabangi nga dili malugtan. Okay, ang aton opening song para sa subong nga gabi sa Bumbo Harana kag iban pa. Ako ining kailo. Na nga ini nga mga kanta ni masyado na gid ka dandaan kanta ning ako ining kailo. Na kag kun wala ka mo nagapamati subong diri sa Bumbo Harana, way na kamo tsansa nga makabati pa sa sining ambahanon kay way na ni gina-play. No? Way na ni gina-play sa iba't mga istasyon. Dili lang gid ninyo mabatian sa Bumbo Harana kag iban pa. Maayong gabi bumudan kag sa tanan nga staff sa Bumbo Radio. Ginatamyaw ko gali ang akon mabuot nga nubya nga si Susmita May Kibiti. Baw sang Sitio Bukalan, Barangay Aris Villa, Carlota City kag ma-request ko tani isang ambahanon nga Barumbado. God bless from Junjun Blackjack Alpas Jr. Maayong gabi bumudan kag sa tanan nga nagalantaw sa FB Live. Patamyaw sa asawa ko, Asil Canson, kag sa doa ko ka kabataan, Maria Jessa Canson, kag Francis Dale Canson. Ma-request na yun sang Dandan Soy. Salamat gid bumbudan. Good evening bumbudan, monitor lang kami di gyapon ni Nanay Isabel. Ang nagapanamyaw si Eddie Laos. Okay, Eddie Laos. Ano tong request kag ina to? Lagi lang. Request ni Junior Blackjack Alpas. Barumbado, no? Barumbado. Tanong ta karon dugay-dugay ang Barumbado. Okay. Sige. Isaya Dandansoy. No, tanong ko di ang dinang pinaka ara na bladayon, no? Kag dugay-dugay chikaron ko man ang sa aton nga YouTube channel. Doon na ning gina-check ko subong mo. Facebook Live, YouTube channel. Ginakuan ko lang, tahi ko lang. No, kag
Ari sa YouTube channel, tanawon tabi ko na sinong ari diri subong. Si Black, sino ning isa ni? Si Black Knight. May Black Knight diri ho. Ang sa Madrid, Spain pa to siya kuno. Okay. Sige biyang isa sa YouTube channel. Tanawon tabi ko sino ning isa. Si Arlene Sulatra. Arlene Sulatra siya may gabi ibumbudan. Shout out lang sa tanan nga taga La Carlota, most especially Sulatra and the Paderna family. Special mention lang si Tita Missing nga pirmi gid nagapamati sa imo programa. Salamat gid. Okay. Sige. Antes ang barumbado kay hindi ko pa makita ang barumbado ang ari din nga nakita ko subong ang Dandansoy. No unahon ka na ang Dandansoy kag dugay-dugay isunod naton ang barumbado. Dandansoy anay ni Carbon, Lolita Carbon. Dandansoy, bayaan na ikaw pauli ako sa payaw. Kung ikaw hilawon ang payaw, di mo lang lantawo. Dandansoy, kung imo apaso, bisan tubig di maparo. Ikaw uhabol sa dalan magbubul-bubul. Dandansoy, bayaan ta ikaw, pauli ako sa payaw, ugaling ko ikaw, hidlawon ang payaw, imulang lantawon. Isubong niya, kung hidlawon, kung arap mo lang sa payaw nga, lantawon mo lang ang payaw. So, kung wala ka sa lakyan, bisiklita ha. Kadamo subong bisiklita. Alin ka di sa Bacolod, bisiklitahon payaw. Kaya na bumbulito ang magbisiklita kalin sa Bacolod pakanto sa payaw. Kita mo lang na. Si bumbulito kin pamangkot ko kaya balo ko nagabisiklita na siya mo pag ko kaya na nga kwan, kaya na nga bisiklitahon ang Bacolod pakanto sa payaw. Sus, kanasig siya magsiling niya, yahui. Ay, bisiklitahon. May ara ko kilala yang siguro nagpamati ni sa subong sa programa kung hindi ko lang pag-mention ang ngalan na may ginapangaluyagan siya, may naluyagan siya nga babayi mga kabombo. Daw dito pablaga puli sa ka Escalante mo or
dito gani man Escalante o kung Tubuso. Basta dito sa Northern Negros. Ang tanan ni Muon para makaabot lang to mo. Why nasang salakyan ya galakat siya kag sa ulihi makasakay naman sa tracking. Kundi lang kutob ang tracking mo. Manahog naman siya kag pangita naman sa pwede sakyan. Gaga makalabot gid siya to sa balay sang yang ginapangaluyagan. Grabe man to nga gugmasang nga amigo ko mo. No? Banta ko nagapamati gini siya subong mo. Sang ulihi kwan gid. Napasabat siya gidyang babayi. Tino sa ano bilang sobra pa tuya sa payaw ang kalayoon sa tuya bumbulito. No, agwanta niya kadto to sa ulihi. Nag-asaway gid sila. No? Kay porsigido gid katama ang akon kilala nga kadtuan ang bisan layo nga lugar bisan magabihan pa bisan hindi ka panyapon. Dahil sobra pa sa payaw mo. 7 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan. Bumbo harana kag iban pa. Siling ni dalang ang may iban pa din nga mga talamyawon. Aber. Nano ini. Okay, hindi ko mapindutan. Si Diggs Salvacion. Good evening, mati lang ko diri. Si Arwin Villesa, sinya maing kami ibumbudan. Ginatamyo ko dira sa Hagnaya sina Lolo Kalong kag Lula Supring. Okay, mayo ang gabi bumbudan kag satanan nga nagapamati dyan sa Hagnaya, Lulo kag Lula Labto family from Arwin Villesa. Okay, sige. O may gabi man sa kay migo ko Bernie, no? Si Bernie Binconsiho dira sa Banwasang Ibi Magalona. Kag subong man si Gamay, Kulindres, may kabilang na. Tamyaw ko pari ko munding. Lihog ko bisang kwan, sang ambahanon nga bulak. Bulak kuno bumulito. Tiganahi ko na bisang bulak. Pero anti siya ng bulak banwa. Ari anay ang gin-request. Isa man naton ka maukod nga taga palamati. Ang ambahanon nga may tigulo nga barumbado. Ari ay. Nan. Halos adlaw-adlaw, masunsun ang pagbiyahe, ang ila pagpalangga, wala ko mabatiyagi. Dire ko kag natunan ang bisyo, sinihan kag ditahan, ang ginabalik-balik ko. Pinapagto sa diskuhan, upod sa mga amigo, diligid mapaiway ang pagkabarambado. Pati na ang pagtuon ko kasipaan, ay ang huna-huna ko sa sinihan kagbitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan, daw diligid mapanas sa akon panumduman. Sang ako ang hantong na nga lalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte,
pasipadaan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di pag natulig ang tanan, nga ang pag-iskila dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam, manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan. Okay, barumbado, nagdulong sa inyo sa oras, 12 minutos na kiligan. Sa tagda nga alas 7, ara pa kamuda, ang aton nga mga Facebook viewers, medyo nag-stop makadali no, nautod. Subong nagbalik naman siya. Okay, nag-utod siya pero kabalik. Namin na sa YouTube channel, way utod-utod no? Ang YouTube channel, hindi ya maimon mo. Ang Facebook daw ka imo no? Imunan. Namin yan kung ano ang YouTube channel. Kaya sige lang, nagbalik naman. Ari naman, kadamo naman sa mga greetings. Nyari diri sa Facebook sa Facebook live naton. No? Pero diri kita na sa YouTube channel. Walter Bidonya, siya bumudan maayong gabi, request ko Inday ng buhay ko. Walter Bidonya sang Barangay Alicante, Ibi Magalona. Sige, Inday ng buhay ko. Daw may arak kita sila. Kitchen Delight Confectionery. Siya niya, good evening bumudan, host balakapon lamang. Tawag dayon sa imo, Papa Daniel or Daddy Daniel. Greetings from Lacarluta, More Powers, Bumbu Radio. Mas maayon na lang nga tawagon ko, Kwan? Papa Dan or Daddy... actually, ang tawag sa akon sang mga nakakilala, Daddy Mons. No? Daddy Mons. Shortcut na sa ngalan ko nga jutay lang nakahibalo. Pero mas mayon na lang kaysa tawagon ko Granny. Sa nagligad ya gintawagid ko ya mga ginatawag sa ako diri Granny gid ya eh. Okay, ban ang edad ko 124 na mo. Next year 125 years old ako. Ti Granny ang tawag sa akon. Subong may na lang kay medyo naghubin-hubin kita gawa. Ginatawag na kita yang Papa Dan or Daddy Dan. Okay na lang. Si Casey Hisuna, mayong gabi Bumbo Daniel, paki-request ng dansoy para sa akong BFF. Nga wala pa nakabalik tungod sa COVID. Si Casey, dis nagligat to galalaing isa siya nano, butigon sang kwanaw, kabutigon sang YouTube aw. Kay si mo, 124 edad mo, daw hindi man sa itsura sa YouTube. Basi butigon ng YouTube. Face ko na siya, yung face up lang. Kundi ba sa camera nyo, mayroon face up nga, pwede ka pa hubinon, pwede ka pa tigulangon na muna siya. No? Magamit ka mo sang face up. Kay bisan ang edad nyo ya, nubintahon na, gahimo pa ya 30 anyos mo. Tungod sa face up. Face up. Ang nag-request ang Inday ng buhay ko, Walter. Ari na, ang Inday ng buhay ko. Ara na. Ano
Inday ng buhay ko. Kung kisa do hindi ko mag-play sa mga daan nga mga ambanon, kaya balo ka mo kun nga do ka mga subo sa mga dinumaan nga mga ambanon, no? Mga tuno, kasubo, tapos ang iya nga mga tinaga sa ambanon ka mga subo. Ano ni mga tao sang una nga panahon, masinulubon or natimingan na kay amo nang ginakumpos, amo nang ginabatyag sa mga nagkumpos sa sininga kanta. Sa mga kanta, mga sinanguna, mga Inday ng buhay ko, may ano pa na da, iban nga mga kanta da. Basta kadamo lang, nga kasubo sang tuno, kag, kuhan gidi ay, pati ang mga tinaga, kasubo. Or base, tungod lang na sa ginasiling nila nga, palunli-lunli para ibigin. Amo na yan bumulito, palunli-lunli para ibigin. Man ko no? Ayaw, man. Taligid lang. Namot ko sa text ni Gob Lacson. Pag siling ko lang siya, Daddy, Papa Dan, Daddy Dan. Sinya. Ang yadiyang nga text yun, Sugar Dan. Siling ko, tiko may hubin ko nga upon na. Masalaan gigya mo na Ayaw, manwa. Sige, maying gabi na sa kay Sir Leo Siralbo. Uti daw mayo ni. Ano ang request mo kag talamyawon na Mr. Leo Siralbo? No? Sa inyo nga mga request, hingagawa nyo na kay may chimpo pag kita kadasig lang belasang oras. Daw hindi lang mapaktan pagkadugay-dugay alas 9 na. Ay ang mga talamyawon. No? Mga talamyawon pag iban, may bulak ka na da bumbulits. Bulak. Pandabi, kayo daw hindi ko ni ka dumdum mo bulak kasi sino naman? Kay Virilio Pirot na yapon bulak. Mayang gabi, Bumbudan, watching live from Bago City. Bumbudan, second dose ko na sa December 15. Boti mayo Anyways, request ko sang koring ni Nining. Kag matod mo para sa family ko nga ari man din nagapamati live kada Domingo sang gabi. God bless, more power, and advance Merry Christmas. Okay. From Leandro Marcos del Valle, Tagoro. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout kay Nanay Elsa Arcina sang Macau, Bago City. Pa-request na yun mutya sang kasakit. Aina Isabel. Okay, mutya sang kasakit. Pagkatapos ang bulak, mutya sang kasakit. Basi biara tada mutya sang kasakit, bumbulits. Din pagid, Jovi Sargi Amodente. Good evening, Bumbudan. Watching with you from New Zealand. May I please request to play ang Manok ni San Pedro. Hindi tayo pag-iutdon sila sa Facebook kung nakaginata na, no? Patukar sa ang Manok ni San Pedro, no? Daway man to ginutod, no? O sige, Facebook, maluoy ka mo ay. Ipasugdi na lang kami bilang mag-play sa mga music na gina-request sa mga tagpalamati kay para man na sila nga kalingawan. Nagapakitluoy na ganyan sa Facebook, no? Hindi nyo man pag-utda ang mga gina-play na mundiri. Kay kalingawan na lang ning amon eh. Sige. Ari pagid, maayong gabi sa liwat Bumbudan, bumbuhara na kang iban pa from Eloni Ivon Akol Kanyada. Okay, sige. Kag diin pagid. O i-kwenta ni Blanay i-decline ta niya kay nagahuning. Ari pagid si Lovely Longgakit. Good p Bumbudan, please request Babe kag Greenfield. Ang Babe may Babe ko di. Mayang gabi man sa kay Sherwin Marco no? Kag subong man panamyaw to all 10-41s of UKC-271M 271M Kabangkalan City Chapter. Sige, grabe yung mga coding nyo, ha? Ana Rose Gilasan. Good evening, Bumbudan. Pwede ka request, oh babe. Lain man ang babe, lain man ang oh babe. Oh babe, isang tingin mo lang. Daw mo na. Tanaon talang abi. May gabi sa kay Ariel Pineda. No, hindi Arnel Pineda, Ariel Pineda. Bumbudan mayong gabi. Request ko, Stow Away. Siya, Ari Pagid. Christine Lois, yeah, good evening Bumbudan. Ginag-greet ko ang ako nanay nga si Elsa Arcina sa Barangay Baobab City. Pamati ni Jasbong. Pa-request sa iya paboritong It's Hard to Forget. Madamo gid nga salamat. Okay. Esther Alipuon, Gasindo, good evening Bumbudan. Kag arana. Bulak nga namutan gali na. Sige. Dali lang bumbulit sing pasawong ri kinuka namin ni sa iya pagidyaho.
O, singaw. Siya, good evening, Bumbudan. Kagwapo si imo. Kita mo lang na. Paling ko greet kay Rosita Buyayot. Kag sa akon bata nga si Willie Ray Gasindo. Nga siya subong sa Norway. About may Norway pag gini siya gali. Umayo gining Christmas ni Easter Alipuon Gasindo mo. Kaya hindi ka pamatigin siya subong sa imo. God bless. Greetings from Esther Gasindo. Sang Tiling, Kawayan, Negros Occidental. May lang pagpamati na sa mga pumuloy sang Tiling. No, sa Kawayan, kay Balukod mo, kina listeners ang Bombo Radio. Magandang gabi, Bombo Radio Bacolod. Pa-shoutout ako sa Family Piano sa Andres Bonifacio, Cadiz City. Salamat from Jem Abilia. Okay, din pagid. Sige nga gawon to pagini. Maayong gabi, Bombodan. Ginatamyo ko na sa Hagnaya Kapi, sinalulo kag kalong kag Lula Supring Lab to. Nabasa ko na ni Kagina. Okay. Good evening, Bombodan. God bless. Patamyaw kay Rosemary Bolyeser. Salamat gid from Zoraida Nieves Faliorina. Din pagid, ari pagid. Good evening, Bombodan. Rin naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Mana ko Sandugin Sataw, Nanay Lita, Tatay Belar, Ginsataw, Choy Roming Salinas, Nung Cesar, Hakoldo, Tamaris Carbos, kag tanan nga nagapawati di sa Barangay Zone 3, Pulo Pandan. Okay, sige. This time mga kabyanan, ang bulak nga namutan nga ginkanta ni Virgilio Pirot. Sige, abi? Halos nalibot ko'y ning kalibutan. Sa pagpangita bulak nga nahamutan. Diri man lang gali kag masala, kuan ang mangin ka, tihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo magpabutyag sang kato yuan. Kung sarang itugot papamukag, mama ako makig, simpon sa inyo pamilya. Diin ka naghaling lalaking makahas, diin ka nga duog sining lahog-lahog
Okay, sige. Amo ito ang ambanon nga bulak nga namutan ni Pirot Junior, no? Pirot Junior. Ayos. Oras 29 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 7 diri sa na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Antes ang It's Hard to Forget. Okay, amo nang next naton nga i-play nga ambanon. Ari anay diri kita sa aton nga mga talamyawon do hindi naton arapalan sa kadamo ba. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko lang si Lola Susa kag Lolo Romeo, Roming Miniel. Greetings from Anding. More power Bumbo Radio from Atoy. Okay, sige. Kag maayong gabi Bumbudan, ari naman kami nagapamati kag nakatutok sa imo programa liog tamyaw kay Nanay Evangeline Inday nako kag chay Magit La Checa. Subong man kay Benito Galvis ang Gimaras from Francisco Sinaon. Maayong gabi sige. Maayong gabi liwat Bumbudan pa-request ang Dandansoy. Na-play ko na ni Arlene Solatra. Good evening Bumbudan, request ko Dandansoy. More power, salamat ni Store Bakiano. Na-kwan ko na ni na-play ko na gina. Good evening Bumbudan, ginagreet ko akon bata nga si Maxine Kylie sa nga belated happy birthday. Salamat kay happy listening kay Mama Alma nga pirmi nagapamati simo from Cassandra Bandukilio. Pwede ka request sa higad sang bukid may isa ka tuburan. Okay, sige. Karon dugay-dugay ang tuburan. Ari pagid jig abuhat nami gidya pamatian ang aton ang banon kahilidlaw sang sunata sang Ilonggo gatusok sa tagipusoon. Salamat gid sir taga sagay ko pero ari ko subong sa Binyan Laguna kagapamati sa imo programa. Salamat gid jig abuhat. Rolly Syukon, good evening Bumbudan. Shout out na sa pamilya Syukon sa Talisay kag Morsia. Mayong gabi Bumbudan kag sa tanan nga imo taga palamati tamyaw ko tani ang brasa Gabaliyo kag Kinkero family. Kinkero family. Maraming salamat from Robert Braza. Good evening Bumbudan. Ginatamyaw ko lang akong lola nga si Lola Ilis Tupas ang barangay Kabao Ginigaran. Nga pirmi gid diga pamatis ang Bumbo Radio Bacolod kag pa-request na dayon liog Bumbudan sang angkoring ni Nining. Salamat gid Bumbudan from Theris Ann Rafael. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko si nanay ko si Jenny Diamante sa Silay. Mahal nga pagpamati request ko sa Imuluyo sa iya kaulihing tubo. From Emmanuel Grados Diamante sa Imuluyo Bumbulito. Yan sa ulihing tubo okay lang na siya, way problema. Pero mo dan palihog tamyo sa mga pariko nga si Bukating Bambam Boryong kag sa family pasilan sa Rufina Bago City. Salamat gid, God bless. Request ko Kanugon by Pirot kag sa asawa ko nga si Romilin kag sa bata ko si Lawrence. Nagapanamyaw Michael Kanyite pasilan. Bumudan ma-request ko tani isang kanta bakas nang lumipas nga ginahalad ko sa akon nga mang abyan sa La Carlota City, your avid listener diri sa Oriarte Subdivision, La Carlota City. Si Jollivie Torricella. Okay. Sige, ano to gani bakas nang lumipas. Karon dugay-dugay mag-ending. Majilan og Lapu-Lapu. Oh, grabe yung Facebook account ba Majilan og Lapu-Lapu. Sino nagpatay kay Majilan? Si Lapu-Lapu. Sino patay kila Pulapo? Kusidiro? Pero yung Bumbudan. Pa-shout out from London, Jean Good evening, Bumbo. Pa-shout out from London, Jean Kanyada. Okay, sige. Si Jean Kanyada, guro ni Jean Kanyada. Aripagid, good evening, Bumbudan. Papadan. Ginatabi ako kalisi. Tayay Saning Parinyas kag Alcasarin family, especially kay Julius Alcasarin Bumbudan. Pwede ka request ko ring ni Nineng kag mitulo na. Salamat. Daw ikaw gito ginano tung naga-interview ko kay Mayor Bengas niya. Ya maharana na ta. Okay. Ni Miver Dalida Alcasarin Jr. Good evening Bumbudan. Pwede ka greet sa mga amigo ko taga Barangay Alicante Wilson kag Ayan from Barok. Barangay Tabigi. Okay. Sige. Mutya sang kasakit karon dugay-dugay no? Ay na Isabel, no? Karon lang mutya sang kasakit. Mutya sang kasakit mo na to, no?
Kuwan to ya, bulak to ya, no? May mutya sa kasakit pag ito. Way pa naton ma-play na. Kido kay pirot na nagyapon mo. Atong mutya sa kasakit daw may kanta na nga daw gingisi niyang sulat. Gingisi niyang sulat. Okay. Maayong gabi bumbudan, ginatamyaw ko pamilya Barrientos sa Manapla, nagapamati si programa. Thanks, Pedrito Barrientos. Din pagid. Good evening pa shoutout from, okay. Basahan ko na. Si good evening bumbudan, idol kagid sang bana ko nga kagwapo gid sa Cebu. Ano sikrito bumbudan? O nagamati mo. Si Lino Talavera, liog Tamyaw Batch 1972 bumbudan. Request ko Greenfield by Victor Wood. Salamat gid. Erna Cabrillo Saragosa. Sikrito, hindi ko lang pagyambal kay sikrito na lang. Basi magdamo na pareho sa complaint suraw. Mayang gabi bumbudan, gapamati kami di sa Barangay Bata, ginatamyaw ko di Akon Family, Bernales, Dilicana, Almarquis, Lim, Batukael, request ko Babe, bumbudan, God bless. From Grazel Bernales, Dilicana. Good evening bumbudan, patamyaw kay Rosemary Bulyeser. Salamat watching from Mabalacat, Pampanga. Zuraida Nieves Faljorina. Nabasa ko nagina nino. Good evening bumbudan, watching from Makati City. Leia Lumagbas. Good evening bumbudan, ginatamyaw ko gali si Maria Consuelo Torres, si An Torres, si Manang Eli, Ana Bailon sa may Barangay Atipuluan, si Jose Dalida sa may Puro Cruzas Pandan, kag sa Martir Bandukilyo kag Garito family bumbudan. Pwede ka request dalawi daw. Okay, salamat kag advance Merry Christmas from Lourdes Aragon, Madrigal Dalida. Parinti guro ni bumbudya sa ay Lourdes Aragon, Madrigal Dalida. Julian Montoya, maayong gabi liwat, Master Dan. Okay, maayong gabi man, Julian. Good evening, patamyaw ka diri sa Blue Blade Game Farm sa San Pablo, Laguna. Pirmi naga FB Live. Sir Sam Gente. Good evening, bumbudan. Pa-request naman, balod sa Baybayon. Request ni Emma Villarin. Good evening, bumbudan. Greets ko, Annalisa Labrador. Sa Dubai. Ano ni Dubai? Junjun Labrador. Or Dubai. Basta, di kag BAI. Dubai. Okay. Good evening, bumbudan. Shout out sa family Osorio. Habin, Berbon, sadya kang Magdalene Anini Antiki. Halin sa kay Archigon Osorio. Maayong gabi bumbudan, request kami istambay sang uling tubo ni Kiborha Mariano. Binamin Pistusa, bumbudan, good evening, watching live from Bacolod City. Pa-shout out lang kay Christy Tabakiraw sa Kawayan Negros Occidental nga nagapamati sa ibo programa. Today, mag-greet ko sang ma-request ko sang abanon nga dalawi daw. Jane Canoy Istanyol, good evening bumbudan, patamyog kay Tatay Joel Istanyol gagapamati si imo. Okay, ara na, no problem. Din pagid, good evening bumbudan, patamyog sa akong pamilya sa Ahoy, Iloilo, from Lia Lumagbas. Good evening bumbudan, patamyog ko lang family Juanisa sa Minlo Subdivision, Talisay City. Nag-uklo na hindi na ako sa binasay sa greetings ba? Tiyo Tuni kag Tia Afe, Wanisa Rinaldo Wanisa, Melrose Wanisa Sigador kag family Bulacca, Wanisa sa Barangay Araal, Lacandota City from Kent, Bulacca Wanisa. Okay, sige. Din pagid. Good evening bumbudan, watching from Malaysia, Grace Dumdumaya. Maayong gabi na Grace Dumdumaya. Good evening mo ba na, pa-request naman Alindahaw, nag-monitor kami sa Charito Heights. Salamat gid, Leo Corniha. Okay, sige, ayos na. Bombo patamyaw sa kay Ninin Marilyn sa Vista Alegre, Ilog Negros Occidental. Request na yun, mabugnaw ang talon from Pastor Manuel Suito Gaviola. Okay, sige, ayos na. Kuan ko lang, ginhingagaw ka lang ni Ubuso kay basa ka naman damo pagit sa mga talamyawon. Nagasalakit yan ko sang basa sang talamyawon ba? Ano na yung ang it's hard to forget. It's hard to forget anay. No? Karoon lang uli ang gan sa imo luyo. Ano na ang it's hard to forget.
bangod ako nagakagha. You promise me nga ako lang ang tanan. Until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. Anong himuon ko? Because it's so hard to forget. It's hard to forget. Nagdurong siya sa oras 43 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7. Ara pa kamuda. Kung ara pa kamuda, kaway-kaway lang. Ari na ang ambanon nga may tigulo sa imo luyo. Iya sang ulihing tubo. Ara na. Malapit na tinuit ang ginsugpon-sugpon. Nahulog kag nalaya ang mga dahon. Pispis kag kapulakan, masinadyahon. Labing nagdapong paghigugma naton. Daw mahingay na hangin ang pagpalangga nakon. Ikaw ikalaylay, kasubong sang dahon. Ikaw akon manggad, nabaw sa dupanhon. Wala makabaylo sa pagtamod lakon. Hindi ko kinahanglan magpanglugayaw sa bugos nga kalibutan. Diri sa imo luyo ko na angkon ang kalipay nga ginahandon.
Yara ka sa luyog sang akong nagaluha. Wala ginapabay-an sang imo pag-alila. Wala magabatyag sang kasakit kagkakapoy. Sa imo butkon ang kalipay na kita. Daw asan o langyan to nga panahon. Nagpunungay kita sa tanan na tiun. Ikaw kag ako nagmadila lagpon. Sa pagtabok sa unos ang kabuhi naton. Hindi ko kinahanglan magpanglugayaw sa bugos nga kalibutan. Diri sa imo luyog ko na angkon ang kalipay nga ginahandon. Hindi ko kinahanglan magpanglugayaw sa bugos nga kalibutan. Diri sa imo luyog ko na angkon ang kalipay nga ginahandon. Okay, diri sa imo luyo. Kun angkon yari ginpasikat di sang ulihing tubo kay sila man ang nag-compose sini. Mga kabombo, mga Facebook viewers kag YouTuber nga naglantaw subong sa aton live broadcast. Do magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sang mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radyo. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na ba kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo, Harana, kag iban pa. 4 minutos na kiligid sa tingnan alas 8. Yaring ang bahano ni Rubin Tagalog nga may tigulo tunay na tunay. Iyalan ko ni sa kay Gublakson na. Tunay na tunay, Bumbulito. Okay, sige abay. Tunay na tunay, irog ako'y balisa. Hirap na lamang ang laging nakikita. Bakit ang puso ko ay walang ligaya? O buhay niya rin buhay
maawa ka. Irog, di mo ba naririnig ang himutok ng pag-ibig at awit ng pusong galing sa dibdib? Langit, bakit di mo pakinggan? Nais ko sana'y mapawi ang hirap at dusa na pinapasan. Ay, tunay na tunay, Irog, ako'y balisa. Hirap na lamang ang laging nakikita. Bakit ang puso ko ay walang ligaya? O buhay niya ring buhay, maawa ka. Okay, tunay na tunay. 7 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 8. Diri sa ato nga pangalagad sa palatuntunan Bombo, Harana kag iban pa. No, ano pa ginto gani iban nga mga request? Daligid lang kay ari pagid ang akon nga abyan si Mr. Leo Siralbo. Diyog ko lang tamyaw Tatay Nardo kag Nanay Loni Siralbo sang Kaliling Kawayan. Gapamatigid subong kag si Sir Joji Linaugo sang Barangay Takuling, Bacolod City kag kay Ma'am Mildred Hilardi sang Barangay Mansilingan, nagapanamyaw Leo Siralbo. Sa naga-request kay gina sang ambanon nga babe ni Cesar Barreta, ari na no, daligid lang. Ang ambahanon nga babe. Sang una ko pala ikaw makita, Babes ako sa imo may luyan na, bisan madamo pang mga istorya, na ikaw may arap pang iban nga palang ka. Kagako wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang ihong maong mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalingan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat na nagbalik.
Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabuknaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliang kong mamulahugin lang. O bebs, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapamagabag ko. O besan o mapainimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mo mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan. Inpilit ko bisan masakit sa dukhay. Apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang gumamulahugin lang. O bebs, ang siling mo nga ikaw magbago. Gagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabag ko. O besan o mapainimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mo mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, babe, nagdulong si oras 14 minutos ang nakaligad sa taglang alas 8. Ari na makita sa ato ng mga talamyahon. Perti ka na mo sa talamyahon. Pagkatapos ko basa sa mga talamyahon, tululo balhas ko mo. Ari pagido sa YouTube channel. Si Cassandra Bandukilyo, pwede ka request sa higad siya ng bukid. Ang title sina tuburan, liw ko bilit, bumbulit, kay ang way ko disang tuburan mo. No, base arat na si imo bla. No, kag subong man, good evening bumbudan, request lang ko Kantilay. Pa-shoutout lang kay Ray Abahensa, kag Chuna Ayuso, always kapamati. Ari pagid, Candelaria Impalmado. Okay. Good evening bumbudan, request ko tani Koring ni Nining. Bawa karon dugay-dugay Koring ni Nining. Mary Jane Ferrer, good evening bumbudan, pakigreet naman Nanay Philly Ferrer. Nanay Philly Ferrer, no, avid fan siya sa ngaranak kag Bombo Radio. Bulag na siya at medyo mahina na rin pandinig kaya malakas lagi ang sound ng radyo. Amo gali. Arlang gali kami di sa Mansilingan, request niya po kanta daw ni Jumidis Maturan. Dahil ko man katulog sa akong listahan ko may Jumidis Maturan ko. Ito may ari, no? Salamat bisan ano lang ko nga kanta. Kag kung pwede daw ikaw po ang kakanta. Pwede lang na yan kay Jumidis Maturan pero hindi ko guro pwede ka kantagin. No? Alang-alang gid. Mary Pamulaya,
Good evening, Bombo Radio Bacolod, live watching from Singapore. Merry Christmas to all of us. Ayos. Sige. Si Ari Pagid, din Pagid to. Okay na? Ari Pagid sa aton nga balikan nato labi ang Facebook Live. Good evening mo liog tamyo sa kas ako sa Pulupandan pako si Jokno kag si Liam May halin sa kay ang panyami halin sa kay Michael Kanyiti Pasilan. Okay, good evening mo ginatamyo ko man akon nga bata nga si Lawrence birthday niya buwas. Ayos. Din Pagid to. Si Yulhio Uloy ni Panggi, good evening mumudan ari ng aton isa ka barangay nga Talamyawon. Ay sa kwan kaloy sulod sa YouTube kay Arion utod naman no ang imong Talamyawon. Ang number 1 si Cap Norberto ni Panggi, Vicente Jr., Jewel Phoebe Kaganoy ni Panggi, Carlos Bartulo, kag Agustin Calibas, Mahomitano, Zalde Aligin, Jenny Aligin, Jewel Asparin, Roy Himina, utod kay way kumalantaw ang Seymour, kag wala kuma-paste tinautod. Rafael Arsenal III, may gabi bumbudan, greet ko lang si Tifok Dilag. Request ko bumbudan, manok ni San Pedro. Okay, do kagina pa no, may request sa manok ni San Pedro no. Sige lang, tanawon talang karon dugay-dugay. Good evening, bumbudan from Lucille Duales. Salamat bumbudan. Okay, Jimmy Abella. Advance Merry Christmas. Eileen Danton. Hello, good evening, watching from Singapore. Tatski Tantiado, good evening, Bumbudan. Tamyaw ko lang akon, Migo Dudski, mag-usara. Bumbudan, request ko lang tani kami nga duwa, Just Another Woman in Love. Sige. Ang Just Another Woman in Love, wagid kay ginautod ginasang Facebook. Good evening, Bumbudan. Pa-shoutout sa kay mama ko, Emma, kag papa ko Dudoy from Victoria's Farm, Fritz Esconde. Request si Tatay Bukay, Kuring Nining, Jane Canoy, Istanyol. Okay, nabasahin ko na nagina. Good evening po, watching from Bugasong Antique. Pa-request ko po, mauliin ako sa Antique. Sige, karon dugay-dugay. Jane, okay. Din Pagid. Maayong gabi Bumbudan, ginatamyaw ko si Nanay Judy Olminasan sa Hiligaran nga nagapamati subong from Lieco Sol. Ari Pagid, din Pagid to. Damo sa mga Merry Christmas sa family Hukom, from Sinin Hukom. Maayong gabi Bumbudan, tamyaw ko taga Namulo Binalbagan from Cirila Pagyo. Okay, sige. Hi Bumbudan, watching from Korea, Angel Inap Frias. Din Pagid. Mayong gabi Bumbudan, ari naman kami nagapamati si programa si Nanay Tiling, Ricky kag Jorin. Request kami Bumbudan, ang Pasko ay sumapit. Maraming salamat, God bless. From Annabel Honyo de Roca. Okay, sige. Good evening Bumbudan, patamyaw family mapa, Arsaga and Istokia nga gapamati. From Rixel, Angela Arsaga Mapa. May gabi Bumbudan, galantaw gid kami sa imo nga bumbo kag harana. Pwede ko ka request matud mo, madamo nga salamat. And God bless from Eleuterio Malakad. Good evening Bumbudan, please tamyaw kay Nanay Rudith Juman sa Barangay Dubanan. Thanks and God bless from Daina Juman Gabayeron. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko ang bana ko, gapamati gid si Clinta Parcon from Gael Erin. Ang request niya, pangabuhi sa umabay Sami Rubido. Okay. Din Pagid. Yulhio. Okay. Ari Pagid, kay Yulhio ni Panggi Senior. Din to na utod kagina. Si Joel Asparin, si Roy G. Jimena, Carlos de la Cruz, Junior, kay sa tanan nga nagamon ito subong. Ang amon request Dandansoy. Okay. Na-play ko na itong ginang Dandansoy. May gabi Bumbudan. Okay. Nagdulubli ang ilang mga greetings ng iban. No? Din Pagid. Isa-isa ko lang kay isa. Nagdulubli, nag-triple ang mga ginapadangat diri nga mga greetings. No? Ayos na? Okay. Sige.
This time mga kabyanan, ang request ni sino ganito nag-request gay na to, ang taga Barangay Mansilingan, nga ambahanon ni Jumidis Maturan, Panaligan Musinta. Ang aking pagmamahal, ang puso ko'y asahan mo, iyon lamang. Maniwala ka, mutya, ang ligaya ko'y ikaw, pagsuyo sa iyong ganda'y walang hanggan. Sakaling masawi aring puso at kahit palad ko'y mabigo, ay hindi magdaramdam at langit ding ituturing nyaring buhay. Nyaring buhay, sakaling masawi aring puso at kahit palad ko'y mabigo, kung ikaw ang siyang sanhi ay hindi magdaramdam at langit ding ituturing nyaring buhay. Okay, panaligan mo sinta. No, iyan ni Maturan, Jumidis Maturan. No, para to sa kay kuana. Para to sa kay Philly Ferrer, no, sa Barangay Mansilingan. 24 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 8. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo, Harana kag iban pa. Do may okay, sige. Mayo kay alerto. Mamangkot pa ko tadi kung ano ang gin-request ko na kinaw. Doon nalipat ko bla. May ari pa gid isa ka ambahanon nga may tigulo tuburan. Sa ikat silang bukid, may isang natuturan. Sa bato nag-aibig, ang matinaw nga tubig. Sa dakong makauhan, ako ang nagkabig.
man kauhaw, hinindunghan ako, katulad sang tuburan, ang mga dalita ng tubig na kailing na dili kumapunggan. Nito ko siya nakita, larawan sang kagayon, umatyag man kauhaw, hinindunghan ako, katulad sang tuburan. Okay, tuburan, no? Dito lang siya kutubang tuburan. 26 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 8 diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbo, Harana kag iban pa. Hingagawon ko lang ni patukar ang mga request kay basi malang-alang kung sa oras. No kay ari pagidigin request kag gina nga mauli gid ako sa Antique. O ari anay. Sa marayot ga eskwela, malawig rin nga sa marayot nagaumbra. Galakas kang oras sa kada higayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahilaw ng gitaken, magturog sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linak ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw ng gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalangka, nagapagpuhin kang kamingaw. Maulikid ako sa Antique, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw ng gitaken, kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang
ang dapyak ang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw ng gitaken, kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahidlaw ng gitaken, kay nanay kag tatay. Okay, mauligid ako sa antike. 32 minutos na kaligid sa tag ng alas 8. Hingagawon ko na na ang pinapaka mga talamyawon. Mayang gabi bumudan. Okay, mayang gabi lang sa Eleuterio Malakad, no? Good evening bumudan kay sa tanan nga nagapamatrikuis ko. Ibang-iba ka talaga ni Pirot. Hi sa taga Moises Padilla, salamat watching from Baguio City. Antonio Marita Sait. Good PM bumudan pa, shout out kay Nanay Armida sang Barangay Bata from Rafael Pido. Ari pagid may gabi naman sa kay John Perfecto Pidrahas Agabi. Good evening Bumbo Radio Philippines, Bumbo Radio Bacolod from Nescoca. Bumudan na pag-greet ko dra sa Valladolid sa family Magbanwa kag Buena Fe sa tatay Dandi ko. Salamat, God bless, from Nisel Buena Fe. Good PM bumudan, ginatami ako gali pamilya Kanyeda sa Barangay Granada, labi na gid permi kapamati akon Mama Yolanda from Glaze Ski. Skivel. Okay. Good evening good evening ang Korman bumudan ni Lecciones. Bumbarana kag iban pa. O bumburan yung Bacolod. Tamya ko sa mga kaparintihan ko sa Tabao, Valladolid, Toledo, Marino, Nunez, Galis, kag Pilingon from Jude Galvez, Makawili. Okay. Ayos, good evening bumbudan. Ginatamiyaw ko pamilya okay, sige, nabasahan ko na. Pamilya Kanyeda, si CJ Sam Kanyeda. May request gina si Father Rimbert Rivera. Ari na Father, basi pinsan mo bla nalipatan ko. Ang request ni Father Rimbert Rivera, ang ambanon nga may tigulo, kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Inali pumalapit isang ulitaw, nangahas magsulat sang kamot yang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpul,
pinasa sang bulag, namati ang bungol, listigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam buta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Tugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Okay, grabe nga panwertiho niya ba? Tanan nga mga may disability, no, araw na siya tanan. Pero swerte, pakunog yapon niya. Amo na yung kabuhi, ta. Bisan hindi na magkaraamo, swerte lang yapon, Mayong gabi bumbudan kay sa tanan nga nagapamati sa bumbudan paligtamir sa ugangan ko nga si Adelina Regulasyon nga nagapamati gid kada Domingo sa barangay Agboy, Candoni. Ang nagapanamyaw Ninfa sang Laguna. Ninfa Regulasyon. Mayong gabi bumbudan request ko inday ng buhay ko ginatamyaw ko Arinal family, Ibalde family kag Clavisillas family from Murit Clavisillas. Na-play ko na kagina ang inday ng buhay ko. Bumbudan request ko gali mauli gina ko sa Antique from San Francisco Sinaon. Okay, na-play ta naman gina. Good evening bumbudan mula sa Purok Bigunya, Barangay Bago City, ma-request si Lola ko. Sinumpa mo inday. Madamo yung salamat kag advance Merry Christmas from JD Morandante. Sinumpa mo inday, tanaw na lang sinumpa. Sinumpa mo inday, abi bumbulito. Tanaw na, way ko na iya kabati aw. Good evening, ari kami pamati gid subong kay mayong mayong pagpamati sa Westway Kansilayan from Nirwin Nakmar. Okay, sige. Din pagid. Mayong gabi bumbudan request ko gali turagsoy para sa family Mark Sigurigan. Bumbudan mayong gabi shout out sa pamilya Panagiton, solid supporter ka Bumbo Radio from Romriel Sogilon. Good evening bumbudan, ginatabyaw ko si Rayzi Arazo kag Norbel Arazo sa Minoyan Murcia from Blarzi, Kawaling Arazo. Good evening bumbudan, please greet kay Robian Rasco, Rolian Jofel, Jason Villalba kag Jojo Flores sang Sitio Ambacan, San Enrique. Ang nagapanamyaw Joseph Pacifico.
Bumbudan, maayong gabi tanan sa tanan kag gina-greet ko akon mga utod sa Bohol. Galantaw sila subong sa Facebook Live. Kag sa amigo ko Idi Figueroa. Kag ma-request ko bumbudan matud mo. Nag-request Gumer Ratso. Maayong gabi bumbudan, palihog tamyaw kay Daisy Grace Padilla. Happy 47th birthday. Salamat gid. Pwede ka request ikaw ang ligaya ko from Agnes Padilla. Ikaw ang ligaya ko. Sige, karon dugay-dugay. Uy, nanuman imo yang nga pagtulo ko diri ang aragid nga sa next nga playlist ikaw ang ligaya ko. Wa ito, sige lang, okay lang ako wa ito bumbulito, no? Kay Aryo, ikaw ang ligaya ko. Pagtulo ko man ikaw ang ligaya ko to ang ara ba mo timing kagid. Sino to nag request ng ikaw ang ligaya ko? Okay, sige. Din pagitong iban. Good evening, watching from Sara, Iloilo, Bumbudan, Patamio, please, happy 76th birthday sa amon nanay Lina, and good evening sa amon family dira sa Negros, especially kay Auntie MB, Auntie Edith, Auntie Erlita, Auntie Erna, and Uncle Pons. Uy, ba si Pons na Hindi, Uncle Pons. Okay. Halin sa kay Laika Galino, Britannia. Good evening, Bumbudan. Palaot ko palihog tukar sang kanta nga provincial jail. Daw lang alang giguro, G. Jeffrey Fariolin. Good evening, Bumbudan. Inog ilihog patukar sang kantilay. Dayin Alabi di Ases. Okay, sige. This time mga kabayan, 42 minutos na nakaligad sa tagnay ng alas 8. Ang ambanon nga may tigulo. Ikaw ang ligaya ko.
Okay, sige. Ikaw ang ligaya ko. Nagdulong siya sa oras 45 minutos na nakaligad sa tagnang alas 8. Diin pagid. Ang mga talamyaw ni nga gahong ko ni Anay. Jeneline Villanueva. Ganda gabi bumbudan watching from Payatas, Urban, Quezon City. May gabi lang na kay Jeneline Villanueva. Listening here at Katabla Zone 3, Talisay City, Bumbudan, Miradel Vinco. Okay. Kag subong man. Hi, Paps. Good evening. Patamyo lang ko, Paps. Sa akong lulong gwapo nga si Rodrigo Garang Ganaw nga nagapamati subong sa inyo. From Angelo James Benedicto. May gabi man sa kay Tuto Benji Jimenez. Good evening, Idol Dan. Pwede magka-request kasadya iya ni request kasadya iya ni Pirot. Jun kayaw ni sang handumanan kag happy birthday sa kay Angela 18th birthday. Sige, Jun kayaw. Din pagid. Ayos na? Sige. Magabalik kita mga kabiyanan, mga kabumbo, hindi ka mo maghalintira, hindi aray magtulog. Pagkaligad ka lamang sa pila ka mga importante mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga
nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo ba lang nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma Di Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sininga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo,
Ihibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Number 1 Basta Radio Bombo.
Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Ahay napangut na kita sa takna ng Las Nueve. No sa akong da abyan, no, hindi ko na mapatukar ang bakas ng lumipas. Daso naman nga Domingo. No, antes pa man dali na lang magtapos bala ang bumbuharana. I-play ko na ng bakas ng lumipas para nga ma-play, no? Kaya alang-alang na ni-play naton. May lang pagpamati dira. May gabi lang na sa kay Brandon, no, kay Mama Doris, kay Tatay Rini, sa Barangay Maaw, Bago City. Kag subong man, may nga gabi lang na sa kay Kuan Galea, no? Antes ko malipat, may gabi lang na sa kay Diding Sario, kag Nilo Sario, no? Nagapamati gid subong. Sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Wala na kita banwas ang nagakigong oras di sa ito na pagpangalagan. Ubdanay naman kita buwas sa palatuntunan bumbuhanay so tupod sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon
sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliusa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mamaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus? Wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagkamatay, kag pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigid tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon, kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radio Bombo, number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Dos minutos na nakaligat sa takna ng alas 9 sang gabi. Mayang gabi Pilipinas, mayang gabi Western Visayas. Welcome diri sa syudad sang Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita liwat sang Domingo mga kabombo, petsa 5 sa bulan na sang Disyembre sining tuig 2021. Liwat naman kita mag-aupdanay sa subong nga gabi. Agod niya aton niya nga istoryahan, patpato ng pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa sex, love, kag marriage. Kag sa sining nga gabi mga kabombo, kami naman liwat ang inyong mga taghutik sa kagabihon. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kag sa subong nga gabi mga kabombo, ang ato naman nga tupiko ang nahanungod. Ang aton nga tupiko no mga kabombo, ang nahanungod naman diri bala sa age preference mga kabombo. Kung ano balang imo nga luyag abi kung mayara ka sang relasyon, ano gid balang imo nga gusto nga edad sang imo makarelasyon bombo jaire. Ara bala ang makasiling ka nga age doesn't matter. O kung dito kaya sa safe level lang sang age ko ang iban abi gusto nga pala parehas lang. Mayara man niya nga mas prefer ganyan nila, mas magulang sila kung mas manghod sila bumujaire. Bazalde, ini anong imo nga preference? Kung sa aton niya bumbuha jaire, syempre tanan-tanan man siguro may preference pag abot niya sa love. Pero kung kiss abong mo jaire, ang inyong preference naton, although amo na gani ginahambal nga preference lang siya, kay preferred mo lang. Pero hindi abot sa lingon niya, ang preferred mo,
amo gina ang matupan mo bala Bombo Jaire kung amo gina ang mangin karelasyon mo pagabot ya sa nagkakaigong ation Bombo Jaire kaya may iban man yang biskan amo niyang preferred nila bi gusto nila mas magulang sa ila, gusto nila mas manghod sa ila, pangya kung nag-abot na yang ginatawag nga paghigugma Bombo Jaire di hindi ka man kapili kung kay isa. Wala kita nakahibalo kung na sino ang para sa aton, kung ano ang edad sang para sa aton. Pero sa imo yung part, Bombo Zalde, ano ang imo nga age preference for a relationship? Ay, kabalo tagali. mga kaedad mo lang gali na mga 17, mga kay 17 ko, te syempre, dira sa kaedad-edad, hindi joke lang. Pero although, wala gid ko ya magsiling kita age preference Bombo Jaire. Sa ako niya personally, wala ko ya age preference gid nga magsiling nga amo na dapat nga edad, amo na nga edad ang imo, amo na ang age gap nyo nga duha. Pero based on experience no sa mga sanguna ko nga relationship, timid dyan daw walang-alang, gid daw puro minors ang mga nagakatupan. Pero sa subong syempre hindi na. Aran na sa safe na nga nga gap. Oo, hindi na corrupting minors nga matawag. Hindi na matawag ka corrupting minors. Pero sa imo ya Bombo Jaire, kaya syempre kin pamangkot mo na sa akon kung anong preference ko sa edad sang makarelasyon. Sa imo ya Bombo Jaire, kung ikaw magsulod sa relasyon, ano gusto mo nga boyfriend? Mas magulang sa imo? O kung mas manghod sa imo? Sa akon Bombo Zalde, do may bracket man Bombo Zalde, it's okay kung mas magulang or mas manghod, basta di lang maglapaw 3 years. Amo na siya. Mayara galing nga limit, mayara kudal. Oo. Pero hindi tamaan, guro ka dako gid ang age gap kay hindi man do ka okay man ang subong guro kung mas magulang ang babae, pero mga gamay lang bila Bombo Zalde nga age gap guro para sa akon. Kag okay man kung mas magulang ang lalaki, no? Pero arang ang tsaktuan nang bala do mga 3 years ang guro, 3 years older and 3 years younger maximum. Pero syempre hindi ta na mahambal nga amo na gina, no? We can never tell. Meron nga ya iba niya Bombo Jaire yang ang gusto nila ya abi ang para sa ila yan, no? Sa ila yung mga panulok age doesn't matter. Mayara kita nga iba no nga mga istorya bala nga nagakabatian Bombo Jaire yang iba niya tag pila ka years ang gap. Yes. Mayara gani celebrity sino na gani Bombo Jaire si example lang nino sa kay Vic Soto kay Pauline Luna. Yes. Naman naton sa picture gani nila sa gamay si Pauline Luna ginakugos pa na sa ginakungkong pa na siya ni Vic Soto. Sobra 30 ka tuig guro Bombo Zalde, 20 ka tuig ang kamagulangan ni Vic Soto, no? Kay Pauline Luna. Pero sino maglaom nga sila ang madayunay, no? Amo nang nila kung nga age doesn't matter. Pero syempre, it matters kung underage. Kurap minors. Ay, wag ano, no? Dapat kabalo kita sang limit gihapon naton, no? Although nga nahanungod dira sa age kag hindi niya preference lang niya ang age Bombo Jaire. Yes. Kaya ang paghihigugmaya wala gid man gatulok sa edad Bombo Jaire, wala man nagatulok sa estado kung kaisa ang kung ara yang paghihigugma Bombo Jaire, ang iba ambal nga isang iba nahamakin ko ng lahat, no. Amo gani Bombo Zalde, no. So apang ang age Bombo Zalde may factor man siya kay siguro sa maturity man, no? Although ang age wala naga-define sa maturity sa isa ka person, pero may part na siya Bombo Zalde, so dira man mabala ng pagkaintindihan sang duwa amo na, di ba? May araman iban yung Bombo Jaire nga ang rason nila parehas halimbawa babae. Kalabanan sa mga babae sa makita ko gusto nila mas matured sila, no. O kung mas magulang ang lalaki. Yes. Kay sa paglantaw nato nahambal gani ni Bombodan ang iba niya ang gusto nila. Sino to si Bombodan o kan si Bomboja so naghambal. Nga mas gusto nila nga ara bala ang stable na. Yes. Kaya syempre kung matured ang lalaki, may trabaho na, okay nang pagpangabuhi, bisan niya layo ang gap nila, okay naman kay settled na to sa iya, mayara na to iya, piho na to yang future Bombo Jaire. Kag mayara man Bombo Zalde nga mga lalaki nga gusto man nga mas magulang ang mga babae kay gusto nila mas mature ang babae, no? Do amuna, pero siguro sa aton nga part mas nami kung sa mentally mas mature gid ang lalaki kay sila ang nagadala sang relationship, di ba Bombo Zalde? Ang mga lalaki ang nag-lead.
Usually lalaki gid ang nagalit. Kaya syempre lalaki gid ang breadwinner kalabanan. Sila nga mga panimalay ti mas mayo gid kung ang lalaki settled na may trabaho na masarangan ang buhion ang ilang mga partners. Pero wala man nato na gina-discriminate abi ang mga estudyante pa lang kasi syempre may iban yung mga estudyante pa lang mo ti wala pa gid man na trabaho. Although sa diraya nga party syempre bisan sa ano nga edad sa akon nya paglantaw mo Jaire kung mayara sang pagkigugma basta hindi balalahog-lahog hindi nga hampang-hampang lang ti wala gid sang kaso kung ano nga edad ang imo nga pilion nakadepende na nasa imo Bombo Jaire. Yes, no, basta wala ka lang hindi lang siya corrupting minor, Bombo Zaldi, no, kaga parehos ka mo. Parehos ka mo sa nakatsaga. Ano tani, ha? Sabi ko, Danday, ako ginahambalan mo. Alam ko, Mazaldi, defensive ka, wala, ginabala nagsunod sa kapangalan. Mazaldi, feeling ko, nasa pihak nga linya ang aton nga first guest for tonight. Sino nga aton nga first guest for tonight, Mazaldi? Masugod kita mismo sa... Una-una, gid nga babae sa kalibutan. Sa una-una, gid nga babae sa kalibutan. Alias, Eve ang aton niya pangalan na sa aton niya guest sa subong nga gabi. Sa ang iyan naman niya ang aton niya speaker sa subong nga gabi. Hibaluon naton kaya ang pagkabalo ko Bombo Jaire ang iya ini nga partner, ang iya nga mister dako ang ilang nga age gap. Okay. So mas magulang ining lalaki, no? Sa kay alias Eve, kung medyo madako-dako ang ilang age gap. So, kanami, gid kay makuhaan tas ang iyang, okay. So, Bombosaldi, karon na nagali si alias Eve, no? Balikan lang natin si alias Eve, no? Kadto kita danay diri sa mga hubin, Kaya magluwas na kay alias Eve nga, syempre, pamilyado na. Mayara na sang mister. Mayara man kita mga interviewees mo mga kabombo nga medyo wala pa sang nakasulod bala sa dira nga stage. Pero syempre ang mga single pareha sabi kay Bombo Jaire, mayara man na sila sang preference. Kung ano ang gusto nila. Tiyan mo na ibaluon natin ano bala kalabanan ng preference sang mga dira sa aton niya mga tumalanaw ang aton niya especially sa aton niya guest kung ano ang ilayang gusto yan, no? Pwede man ka-comment sa aton niya mga listeners sa subong, mga viewers, kung ano man niya ang rason nila, kung ano ang ilang mga preference pag-abot sa love. Yara na, no, sa piyaka linya, makaupod natin subong nga gabi, mga kabombo, si Miss Joanne Sixto. Kaka namin Bombosaldi kay gid no nang si Miss Joanne expose siya gid ang iyang beauty Bombosaldi, no? Kay syempre amo gid man ang aton nga first priority kung tani Bombosaldi sa aton mga guest diri, no? Mas manami gid kung magpakita sila sa ilang itsura, pero kung gusto nila yung mystery lang, so pwede man. So ining si Miss Joanne Sixto Bombosaldi gid siya, no? Upod gid siya sa aton sini nga gabi. Makaupod nato no sa piyaka linya si Miss Joanne Sixto sang syudad sang Bago mga kabombo. Yara na no sa piyaka linya si Miss Joanne. Mayong gabi Miss Joanne, makaupod mo sa subong nga gabi. Bombo Zaldi Foro II kag kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes. Mayong gabi ma'am. Miss Jo, antes kita magsugo dito sa mainit-init natin nga pamangkot bilang hot city. Masugod kita danay. Pila na gani ang imo nga edad sa subong, ma'am? Nung tutuwa, pinakakon mic, no? 17 years old, Bombosalde, si Miss Joanne Sixto, very young, no? So, Miss Joanne, ano ang imo nga relationship status sa karon? Single si Miss Joanne, 17 pa man lang, hindi taman gid Bombo Jaire, no? Pero sa amo ni nga stage, no, sa amo ni nga edad, Miss Joanne, nagka-experience ka na nagka-crush sa inyo nga eskwelahan? Ano ka na gani subong year, Miss Joanne? Grade 11, Bombosalde. Grade 11, Bombosalde. So, next year, mag-grade 12 na siya pag-proceed sa college. So, normal na siguro ang crush, especially sa high school, Bombosalde, given their age, no? Pamangkot na si Miss Joanne. Pila ka bilog mo crush, Miss Joanne? Isa lang.
Wow, loyal. At least na isa. Hindi ko na naman ni kasi Bombo Jaire gani labo 30. Salde, hindi natin pag-iwaragwag. Pero sa dira kay syempre minor pa lang si Miss Joanne, 17 years old, lapit naman lang mag-18. Ti pag-abot abi nga mag-18 si Miss Joanne. Ano ang prefer mo yang nga edad para mangin boyfriend mo kung magsulod ka gid man sa relasyon? Mas magulang sa imo o kung mas manghod sa imo? Mas magulang sa akin. Mas magulang ko no ang lalaki Bombo Salde. Sa mga pila via Miss Joanne, to be exact, ang imo nga gusto mangin age, for example, sa imo nga mangin boyfriend. Mga 19, 20. Mga 2 to 3 years man, no? Bombo Salde. Parehas ka mo sa preference no ni Miss Joanne, mga 2 to 3 years nga gap. Ti gusto namon mabalaan no, Miss Joanne. Ano bala ang rason niya? Kun nga ati kay syempre may kinaiya man mo, may sari-sari man nga rason ang tawo sa ilang nga desisyon. Ikaw ya, ano ang rason mo nga mas gusto mo magulang abisi mo 2 to 3 years ang imo mangin boyfriend in kaso nga magsulod ka na sa isa ka relasyon? Kaya Bombo Salde, kung mas magulang ang lalaki sa imo, kabalo mag-manage mo sa inyo nga relasyon. Kabalo magkapiyot. Ti mayara man niya magulang ko tuod ang edad pero ang buot ti daw alang-alang. Ti sa mo na Miss Joanne no, ti sa imo yabi paglantaw ano gid bala ang pinaka ingredients gid haw para nga mangin mabaskog yang relasyon nyo kung magsulod ka in kaso imo lang yang views although nga wala ka pa man ti sa imo sa isa ka relasyon ano gid ang dapat nga ingredients, main ingredients gid para mangin mas mabaskog ka mo sa bahin mo Salde sang isa ka teenager no, do ka fresh bala nga pananawa naman. Mag-intindihan na gid para magdugay ang relasyon. Ti in kaso be mag-18 san o ka pwede na una wala Miss Joanne kung san o mga ano kabi nga bulan next year ka pa ma-18? Oo, April. April. Sa April Miss Joanne, wala ka pa nakaagi nobyo? Kaagi na siya Bombo Salde. Pila mas magulang to sa imo ang lalaki, Miss? Mas magulang siya mga 2 to 3 years man, pares man sa imong preference kay ina. So amo na yang imo nakitaan sa inyong relationship to sadto no nga do siya ang mas nagadala sa inyong relationship. Nakagi ka na date o kon nobyo nga mas manghod sa imo, Miss Joanne? Wala pa. Nag-stick din siya dito sa iyang preference mo. Bumusan din siya edad bingadaan ang alang 17 anyos. Si kumamibyo siya be 3 years younger, 14. Nagampang pa naguro taxi mga muna edad nga lalaki Bombo Jaire. Pero sa pamangkot natin kay Miss Joanne, no, ti total naka-experience naman lang mag-boyfriend si Miss Joanne. Ti sa iya nga part siya kung naman nabi nga edad medyo fresh pa, manog 18 pa lang, magsulod sa relasyon, wala man upang sa aton nga pag-eskwela. Ay man Bombo Salde kung kabalo ka lang mag-manage. Sakto gina dapat kabalo gid kita tanan, dapat manager gid kita pag abot sa ina nga bagay na Bombo Jaire kay syempre hindi pwede nga unahon gid mo ang love life, ang paghigugma kung ikumpara natin sa aton nga future. In kaso no si Miss Joanne sa April sa next year ma-18 na, ready ka na in kaso nga may mag-abot na gid man ang dawan para sa imo? Depende Bombo Salde. Pero Miss Joanne, if ever be mag-edad ka na biyara ka na sa mga 20 plus na no, mga late 20s, be 26 to 30, would you consider dating younger guys? Ano? I-consider mo man ba nga makig-relasyon sa mas manghod sa imo? If ever, so stick gid ya siya. Stick gid saya. Dito gid saya sa 2 to 3 years kay para gani sa kay Miss Joanne, mas matured ko no.
mas kabalo mag-handle sang relasyon ng 2 to 3 years ang Kung gap mas magulang ang laki. nga mas magulang sa iya. How about the Miss Joanne nga may ara sang mga luyag gabi sa imo nga mga 5 years, 10 years ang gap sa imo. Willing ka man nga mag-accept abi sa iya nga courtship? Depende, manabong busalde. Susubong nga naan mo masaldi at 17 do ka ano pa no nang lain pagid siguro ang focus pagid ni Miss Joanne bala si syempre kung maglapot na siya sa mga line of 20s sila naging mas ma-widen pagid malabong masaldi ang iyang perspective no. Ti isa kay Miss Joanne no kay madaming Diyos salamat nga nagupod ka sa subong sa amon ti ginpakidbahin mo man ang imo yang insights kung ano yang preferred mo ya nga mangin boyfriend abin kaso magsulod ka sa isa ka relasyon. Ti madaming Diyos salamat no mayara kang luyag abi nga i-greet sa subong yang gabi tamyawon. Shout out lang ko Bombosalde. I-shout out mo siya kung ano Bombosalde. Okay. Hindi ka lang naka-shout out Bombo. Miss Joanne kay naka-live ka subong sa Facebook live pwede ka gid makapang tamyaw dira. May ara kang gusto nga tamyawon? Okay na shout out kung gito na una sa tanan si mama nga gapamate subong. Wow, supportive si mama yan no, nagapamati sa iya. So mayong gabi landa sa mama no ni Miss Joanne. Madam gid niya salamat man no kay Miss Joanne nga at least may parental guidance no kay kay syempre minor pa lang si Miss Joanne although part gid na iya sang pagka-estudyante kung case aman ang pagsulod crush abi pagsulod sa relasyon kay syempre mas maayo na gid man nagani may guidance ang ginikanan no nga kung ano ang preferred nila bi. Correct. Ano ang reaction Miss Joanne ni mama mo nga nabatian niya kung ano ba ang imo nga preferred nga kung ano ang gusto mo mangin boyfriend? Kadlaw lang Bombosalde. Pero as a mother, supportive man si mama mo sa imo? Oo, very supportive. Wow. So ka na may mama sa magtakop anong imo nga ginapangita sa lalaki base may mga nagaano dahil. Madumdum lang nato na April pa 18 si Miss Joanne. Sa sige. Basta kabalo lang sa mag-intindi, kabalo magpalangga, kagulaga pang into. Kabalo mag-intindi, kabalo magpalangga, wala ga pang into. Basi dugangan, panin Miss Joanne, kabalo magluto, kabalo manglaba. Braso sunod balay. Kabalo ko na magubra sa sunod balay. Ito syempre, amo gid man na ang kalabanan, Bombo Jairi, no? Ginapangita gid sang tanan. Kag syempre dapat Bombo Miss Joanne dapat siguro man ang supportive man pangitaon mo man kilalahon man ang mga nagapangaluyag abi kun may ara ang mga ara balang hindi ya mangin upang sa aton nga pag-eskwela ag sa aton nga mga handom. So with that, thank you so much gid Miss Joanne no 6 kaga maayong gabi sa imo kag kay mama mo man. Ayong gabi. Madam, salamat no nabatian naton naging guest naton sa subong gabi si Miss Joanne 6 to 17 years old gikan niya sa syudad sang Bago mga kabombo. Magluwas dira may ara pagid kita nga mga iban pagid niya interview. May ara pa kita nga isa man ka lalaki nga ang kumana parehas man yung pangayuan naton sang iyaman niya nga insight kung ano bala gusto niya preferred niya sa isa ka girlfriend. Kay kalabanan Bombosalde sa mga babae preferred gid Manila nga mas magulang ang lalaki no kay di ba mas ano bala kumbaga do mas masandigan guro nila bala emotionally kung mas mature ang lalaki no so pero kung akon ganino daw tumalagsahon katod yung makakita no nga sa part naman niya sang lalaki, ng lalaki mas preferred mas magulang. Pero may ara. May mga ara kung kay Bombosalde kakakitaan nga mas preferred nila yan mas magulang ang babae kay pero mas usually mature, siguro mga amo na natakan sila ko sa mga bata-bata.
Pero mas magulang sila. Sa ako niya na experience no, ako nabatian mga nakilala nga usually naguro mo Jaire mga sa bataon pa bala. Mga yara pa lang bisa 10 years, mga 20s, di amo pa na ang luyag nila. Pero wala lang kita kabalo kung sa dirano. Basta may may makasabat sa aton dira sa mga nagalantaw sa aton nga Facebook Live. Kung ano ba lang rason sa mga lalaki kung kaisa mas gusto nila, preferred nila ang mas matured nga mga babayi, mga kabombo. Pero may hara man na namian, Ma'am Bombazalde, kung mas manghod, no? Kaya at least, do feeling mo, bala do i-care mo gid sila bala Bombazalde, do i-baby mo gid sila, no? So, lain-lain man ang preference, no? Do ka wala man aguro kaso, kung sino mas magulang sa bahin sang, hindi lang guro sobra-sobra, gid. May hara naman niya, setting aside sang age, may hara naman niya, dira bisa gusto nila seryoso na kuno. Meron naman niya, gusto nila daw ka happy-go-lucky lang, daw ka enjoy lang. Lain-lain, ganyan man ang preference. Pero taman na, Timbang. gina-respetar, naton. Valid, ginatanan nga reasons. So, kayo na to Bombazalde, atong 17 years old. So, do ka iyat yung perspective sa isa ka, sa isa ka millennials, teenager, gid bala sa karon Bombazalde. Ining aton nga second guest, Bombazalde, ni siya mayara ka background sa iya, kung pila ning iya nga edad. Dugay pa man ko to naton kay wala kita kabalo kung pila niyang edad ang sang aton nga second speaker si alias George. Agod yang mahibaluan na ng iyang insights kung ano niyang gusto niya sa isa ka relasyon, kung makigrelasyon sa isa ka babae. Kaya nakuha na nato ng sa babae mo. Yes. Gusto naman natin mabatian ng sa mga lalaki naman niya. Ano ang gusto nila nga edad sang ilang girlfriend. May harap man sila balang age limit. Pareha sa inyo, may harap ka mga pader. May bracket. Pader. Dira, di video lapaw mo. Parehas to kay Miss Joanne niya, kung nubo si Dadya, hindi git saya gusto niya. Pero kung kasi Bombazalde, kung mag-abot na, hindi man na natin mabalaan, no? Eksakto. Kay kung kis bala nga aton nga preference, kalabanan, pag yan ibumbo Jaire, kung anong ginapangita mo, kung anong preferred mo sa isa ka makarelasyon, hindi pa mo, kung yung kis suli, pananda. Ito, mo na. Ang wala kita kabalo, pero syempre kung love na yang wala kita sang control dira Bombo Jaire, no? Tayo antes dito no kay Sir George, diri kita danay kay Miss Eve sa subong yang gabi, agod niya makaupod naton, no? Ari naman niya si Miss Eve, pamilyado na mayara nga bana, kag may dako nga age gap. Ibaloon nato nangyara na sa piya kalinya si Miss Eve. Mayang gabi, Miss. O kaupod mo si Bombo Zaldi for the second. Kag si Bombo Jaire de los Reyes. Mayang gabi. Mayang gabi. Kay Miss Eve no, ipamangkot naton kung pila na gani ang imo nga edad? Sa 13 ako. 30 ka na sa subong. Ano gani ang imo nga relationship status sa karon? Married. Married, meron na ka mga baby? Oo, isa ka bilog. Ano na siya, ng 6 years old na babae. Wow. 6 years old, no? So, happily married ining si Miss Eve, no? So, mga pila ang age gap nyo sa inyo nga bana? 19 years. 19 years. 19 years, almost 20 years na Bombo Jaire. So, mas magulang siya sa imo, ma'am, no? For isang 19 years, so 49 siya subong? Oo, 49 siya subong, 50 na siya sa January. Gusto namon mabalaan. Kung okay lang sa imo na okay man akong sabton mo. Paano ka mo ni binagkilala na nakita ay ni sang imo nga Mr. Miss Eve? Sa lang, ng reto-reto lang or ginatugpo-tugpo lang, doon muna siya. Sa una, bida uso, gina no, reto-reto. Sa subong ihan uso ka na Bombo Jaire? Ambot nga ni Bombo Zaldi. Paano binagasugod nga may ara ka mo sa spark abi Miss Eve nga nagumpisa sa nagpangaluyagid man sa simo gilayon ako nagpabatsyag-batsyag danay. Naghimo danay kami textmate, dawama mo na siya mo, textmate danay, una-una. Pila tong imo nga edad, ma'am, sang una ka mo nga nagtextanay? 19 years old ako.
So 19. Siya, ano na siya, nasa 39. Ti open man ka mo sa isa kag isa sang inyo yung age abi sang time nga naga-textmate ka mo, ma'am. Okay man kay alang layo ipakamit mo kay hindi man ako taga dire sa Negros. Sa din kaya gani nga province, ma'am? Mindoro. Ti kun kis amo gid akong kis ang yabi man mo dire ang social media. Agod ja akon sa cellphone abi magka-textmate para magkilala na biskan magkalayo ang lugar abi. Correct mo basal din, no? So, sadto ma'am, sang nagatext sanay ka mo nga daw may something na to sa inyo, wala man sang problema sa imo nga dako ang inyong age gap? Daw ka man kapaminsan ako nga daw kaalang-alang man po ikay nagkadto siya sa lugar namon mo ti. Wow. Yung kis adra magid makita ang sincerity mo sa isa ka lalaki. Parehas man na bala kung magapangaluyag magkadto sa balay, maglisensya sa ginikanan. Tiyan mo gid ang gusto-gusto sang iba niya makita gid ang sincerity sang lalaki. Pero sa imo bimis kay pila na kamo gani katuig nga naga of the night nga kasal sang imo nga bana? Ma 10 years na kami sa 27 yun. Wow, lapit na lang galing December 27. nga anniversary. Ti sa inyo ma'am no sa manog pulo katuig yung pag of the night, ano ang nakita mo nga benefits abi kung ang lalaki mas magulang sa imo? Gidya nang daw di bali daw makatuon ka man sa iya sa ginatawag balang nga pangabuhi nga mas mayo di siya magdala. Doon na siya. Sige, pagkakasal namon, pa lang ko mo, 20 pa lang ko siya, 39. So, siya ang nag-handle, bala sang kung paano, bala, kung may pangabuhi ka na, kung anong dapat himuon, kung siya mo ni. Kay sister, mas mayo gid nga, mas may edad sa imo, or dahil mo, matured siya sa pangabuhi nga ginatawag. Kasi sir, sa edad niya nga 39, syempre may mga experience na sa pag-ubra, sa pagpangabuhi, piho na yang inyong future, kay kabalo na gid sa mga buhi. Yung iban niya, kung parehas ka mong kisa edad, kaya bata pa ka mo, yung iban, bago pa lang na, ma-culture shock pa ng iban yung kisa, pa sa pagsulod sa pagpangabuhi ka in kaso pag duha na kamong yang buhion. Tay sa imo so Miss Eve, ano man ang mga challenges ang nga imo na atubang ya sa 19 years nga age gap sa inyong relationship? Do man ambutado wala man. Kung kisa maginang sign no nga nami gid ang ilaya nga pagtamdanay bilang partners kay wala ka may makita man tuod nga problema kung kisa mga labay-labay lang wala mga gamay-gamay lang hindi gid tam-an gid. Bisan pigado lang importante ga intindihan na ikaw mga duwa ginarespetar mo siya, ginarespetar ka man niya, siya bila. Te sa imo be ma'am ano ang mahatag mo nga mensahe sa iban kay base may nagapamati dira ang mga babayi nga nakulbaan abi magsulod sa isa ka relasyon kay ang gap court bisila biskan may feeling sila mas dako ang age gap sa ila ti medyo dagaduha-duha sila ano man ang imo nga message ma'am? Kung palangga gid man nila ti nga hindi man namalain kung magsalig sila sa isa ka tawo kay hindi man halos tanan. Amo na siya mo parehas sa nadangtan ko, mayo man. Kaya at least siya, kung mas may edad sa imo, bala niya na kung anong natawag nga pangabuhi mo. Depende man na sa tao, gid. Ang importante lang gid ma'am no makilala magid ba lang iyang personalidad nga syempre hindi ka magpaduso-duso kay base ang imo ba lang batunon as partner ti medyo daw wala siya sang sense of responsibility ti dira na magka problema sa inyong relasyon ma'am. Oo. Amo gid na siya.
So kanami gid no sa mga gipakibahin ni Miss Eve Bombozalde. Antes kita magtakop ma'am sa aton nga interview sa imo basi mayara kada gusto nga i-greet o kontamyawon. I-greet ko lang ang bana ko di subong nga pamati sa akon. Amo lang na. Tis para sa inyo nga duha no mag-asawa Miss Eve kag sa imo nga bana ti advance happy anniversary gid sa inyo kay malapit na lang mag 10 years ang ilaya nga partnership. Madamog nga salamat ma'am sa pag-upod sa amon. Madamon man nga salamat. Thank you, Ged. Ato na batian no si Miss Eve mga kabombo ti 19 years ang gap no Bombo Jaire ti wala gid ang 3 years nga gap ni Bombo Jaire. Pero amo na naman kay isa ti hindi mo gid masiling ti parehas na sa kay Miss Eve. 19 years ang ilang gap ti kung umpisa daw may pagduwa-duwa man kay textmate lang sila pero once makita mo ang sincerity kay mayara ka man nga feelings nga abi hindi na Bombo Jaire. Amo na gani Bombo Salde hindi mo man ma-control or ma-limit ang imo nga self no nga diri lang ko hasta mo lang kay kung mag-abot ng pagigugma kag kung makilala mo na ang tao Bombo Salde then I believe nga hindi na mag-matter no ang imo nga bracket man or whatsoever pero it's good man to have applicable ang ginatawag nila nga age doesn't matter. Pero it's good also to have that man Bombo Salde pero at least do may standard ka man bala nga basihan no. Te ang masunod naman nato no ti diri naman kita sa isa naman gihapon ka single ang status sa karon ti luyag na nato hibaluon sa parts ng lalaki kung ano ba ang preference nila pag-abot iya sa paghigugma sa ilang luyag nga mangin ka partner ang luyag nila yang mangin ka upod sa kabuhi mas matured o kon mas hindi na lang mas matured sa edad kung case kaya ang edad nga naman mo hindi man amo basihan sa maturity no may ara nga young pa pero matured na ang paminsaron bangon man sa mga experiences pero ari no ang iban sa lang notion bala magambalbi ang iban nga notion ang kasulod din sa pinsar seryoso nga tawo nga naara ba lang daw hindi mo mapakadlaw pero ang kisa hindi amo na may ara kung kisa daw komedyante lang na daw ka joke lang na kung kisa daw ka happy go lucky pero matured na maminsar correct kaya syempre may ara man nga nagapinsar nga mas maayo ang kabuhi kung sa diya ka correct Bombo Salde so samtang aton ginahulat si Sir George no pilang inyo nga age gap Bombo Salde applicable na tiguro mo love life pilang age gap nyo sa imo nga girlfriend subong 6 years 6 years so mas manghod sa imo no So, ano ang mga... Pero stay 17 pa lang ko. Oo, 12. Medyo ka. Pero sa amon yan, no? Kabalo ka naman sa akong kabalo. Ambot lang mga kabumpo natin yung nakabalo nga daw mas prefer ko yung mas bata ang panulok sa akon. Sige, balikan ta na Bombo Salde ang imong love life sa karon kay kaya na sa piya kalinya si Sir George. Si Sir George naman ang aton nga sabadon sa subong nga gabi. Nahanungod diri siya nga preference sa paghigugma. Sir George, mayang gabi makaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Zaldi Foro II. Kag kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes. Mayang gabi, sir. Gabi. Mayang gabi man. Makotan. Si Sir George no, pwede na una hibaluan pila na sa karon ng imo nga edad, sir? 24, sir. 24 years old. So do ka middle Bombo Zalde na do ka yara sa gid sa age nga atong gitawag man do ka kaswak kid sa pagsulod sa isa ka relasyon. Pero anong relationship status ni sir sa karon? Sa subong sir ng single pa lang. Ano gani sir? May trabaho ka sa karon o kon estudyante? Aga estudyante sir, ga eskwela pa ako. So nag-eskwela pa lang Bombo Zalde si Sir George no. Nakaagi ka na sir sulod sa isa ka relationship? Ambot lang ako masiling ko do ka imyo lang. Ang bata nila do ka imyo na lang. Mutual understanding. Ano malabong usapan. Malabong usapan ko na hambali mo ba Jaire. Sa imo ya sir no, total nagsulod ka na da sa MU. Natural naman siguro sir, may ara ka nga crush no dira sa inyong eskwelahan?
May ara gitsura. Ti sa imo yabe kay syempre kung partner na nabo mo jere mo ang crush kag kang ang imo nga preference ang paghigugma kung ano ang edad. Ti sa imo ya sir, ano ang edad sang imo nga gusto nga karelasyon abi nga isang babayi magulang sa imo kung mas manghod sa imo? Kung ako papilion, siyempre mas manghod sa akon. Arab lang mga 1 to 3 years lang ang gap. Mas mas manghod sa akon sang 1 to 3 years lang ang gap. Kay ito ka sa uhan ko kung magulang bisa akon kay basi masalaan nga manang ko or siya ko. Sa amo naman namian ko. Mas namian ko nga mas magulang ko siya. Amo naman yan sa part ni Sir George no, mas nami kung mas magulang ang lalaki kay do kabudlay ko no kung masalaan bala nga manghod siya sa iya nga nga lover kag isa pagin siguro Bombazalde sa sa rason man ko nga amo na siguro kay kung mas magulang ang babae mas basi bala mas dominant siya bala sa relationship no. May affairs ka man nga mo na Sir George nga base mangin mas dominante ni sabi kung kamo ang mangin magkarelasyon kung mas magulang ang babae si mo? Hindi man kay nasa inyo na duwa mo kung sa buong kabalo makamamagindi sa sitwasyon niyo sa kag-isa, no? Siyempre hindi magkikinalan niya daw dapat may maging dominant yet. So, sa isa ka relasyon ang ginapangita tadi kung palangga nyo ginang isa ka isa do kabalo ka mo bla maghatagay or magpaubaya. Ti sa imo yabi sir 24 years old ka subong single ti pisar nga nag-eskwela ka sa karon ano ka na gani liwat sir nga year sa karon? Nang graduating ako sa 4th year college. 4th year college na Bombazalde no? Si Sir George. So base next year maka fully na gini siya pangita sa iyang kay sanging contact ni naton si Sir George gabi busy gini sa iyang mga modules. Ti ginsabad talang ni sa pila ka minuto sa karon. Ti si Sir no in kaso sir nga mag-abot ang dawan para sa imo ang kung sa diin nagkubak-kubag ang imo nga dughan. Ready ka naman sir? Akong syagid bala ang gintugot sa akon, siyempre nang open ko kag wholeheartedly bato no kagit siya Kung magabot gid man tod Bombazalde ang para sa aton do wala naman gid kita da may mahimo no kaya mo na ng right time kag right person na. Pero sir, ga-consider ka man nga mag-date be someone nga pares to kay na sa amon nga ikaduha nga guest, mas magulang ka sa iya mga 20 years if ever be kung ara ka na sa pangidaron nga mga 40, 50. Hindi ko masiling nga do pero pwede kay ang pagigugma hindi mo na mapunggan mo. Pag once nga do ara nga balagay tulak ng bibig kabig ng dibdib. Isa daw abla kung gusto mo isa ka tawo do wala mo na gina-mind ang edad. Pero syempre kung mas bata si mo kag daw dako ginangabanse kung sa akin din sa sitwasyon mas hultong ko na lang guro nga maglabot sa legal age. Eksakto gid no kay syempre lain gid kung yara sa right age kay base masalan ka pedophile. May manuktok na sinyo balay. Kaya muna yan kay sir no okay man kay sir in kaso bisan bidako ang gap. Ti paano ya sir kung ang magustuhan mo kaya ambal mo gani tulak ng bigbig kabig ng dibdib kung ang nagustuhan mo yabi kundi nagkubak-kubang imo dughan mas magulang si imo nga babayi sang 10 years to 20 years sir dula ang in kaso bala sir nga ti hambal mo kay na tulak ng bibig kabig ng dibdib paano bi sir kung isa ka adlaw nagkabatyag ka sang paghigugma sa isa ka babayi mas magulang sang sa imo nadako bi ang age gap mo tayo sa ginagawa ko magina kumpara gito sa akon nyaman abi hindi ko sa pagbuto nun siyempre kung palangga ko kag kung palangga ko man sa mas mayo nga gapalangga nagi kami nga duwa arab lang wala hindi labag sa amon nga kalooban
Madaming salamat no, sa insights ni Sir. Tiyan mo na yayan na Bombo Jaire. Regardless, basta ang importante, nagapalanggaan na gid sila nga duha. Correct. So Sir, antes kita magtakop sa aton nga interviews niya gabi, basi mayara ka gusto tamyawon, Sir, i-greet? Nang ginatamya ko, gali ang mga pamilya ko sa bago, kag ang mga barkada ko nga Duterte baby. Nga, yes. Kagang iban ko pag nga mga friends nga sila ni Althea, kag iban pa. Madaming salamat. Madaming salamat sir no, sa pag-upod sa amon sa subong nga gabi, kag pag sa pagpalabot man niya syempre sang imo man niya nga insights na hanungod diri kung ano ang imo nga preference pag-abot sa edad sang kahagugma. Madaming salamat sir. Madaming salamat. Ato na batian no Bombo Jaire ang ato niya mga guests sa subong nga gabi, si Sir George, si Ma'am Eve kag si Miss Joanne. Amo tayo no, sari-sari may sari-sari kita nga mga preference pag-abot ya sa paghigugma mga kabombo. Mga bracket no, may mga bracket, may araman nga. Pero palariyo sila Bombo Zalde, lunsay ilang mga sabat nga if ever hindi gid man makasulod sa ilang nga age bracket nga gina-desire ang para gid man sa ila, then wala man kita gihapon may mahimo no, if that's the one for us. Kay kung love na kuno magabot, then we will accept man gihapon, di ba? Pero syempre payo lang sa mga gusto magsulod sa relasyon, syempre pilion man naton. Kilalahon naton kung sino ang pasudlo naton sa aton nya kabuhi para wala kita sang regrets regardless of age. Hambal nila Bombo Zalde, hindi ko no napipili ang mamahalin mo muna. Napipili kay basi kay gugma ka to, pero toxic sa para sa imo. Syempre may free will man kita no. Madaming salamat no mga kabombo sa pag-upod sa aton sa subong nga gabi na hanungod diri sa aton nga tupiko. Bantayan naman sa masunod nga Domingo no, kan ano naman ang aton panibag-o nga tupiko ti sa subong ginakulabos na kita sang oras. Madaming salamat sa pag-upod sa subong nga gabi. Magakita naman kita sa masunod sa katapusan. Kami nga na taghutik sa kagabihon. Bombo Jaire de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here
for you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Hello. 1, 2, 3, 4. Check. Hello. Check. Check. Hello. Check. Hello. Mic check. 1, 2, 3, 4. Check. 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 Hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check. Check. Hello. Check. 1, 2, 3, 4. Hello. Check. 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 1, 2, 3, 4. Check. Check. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may